minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 11 tuig 2023. Thank God it's Friday. Sa gihapon, inimwala gani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kang dalaguan karon nga mga balita, mga durugista nga nagkaladakpan sadto, wala nagakadudla, nagabalik yapon sa pagduso sang iligal nga droga suno pa sa City Drug Enforcement Unit. Mag-live-in partner sa anilaw na kuhaan sa masobra 100,000 pesos nga balor sang iligal nga droga. Sa pihak nga bahin SIM card registration, mahimo makabulig sa drug campaign sa Philippine Drug Enforcement Agency. Iloilo City Councilor Romel Duron desidido nga magbulig pa sa kaso sa mga board of directors ang kooperatiba nga mapamatudan imbolbado sa anomalya. Samtang roadshow on capital formation for micro, small, and medium enterprises ukon MSMEs kag startups ginpatigayon sang Securities and Exchange Commission. Iloilo Provincial Government luyag nga i-involve ang mga kabataan sa mainstream program sang probinsya katulad sang agri kag entrepreneurship. Muni madalaguan ang mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga kabombo naton, Biyernes kita karon sini nga adlaw hingagaw sa paghulog sa inyo sinima entries sa nagapadayon karon nga week number 3 sa Swerte sa Palengke 2023 promo sa nga Bombo Radio kag Star FM. Balde pa premyo na, may cash pa. Kabugusan nga 6.5 million pesos total prizes ang igapanagtag nationwide. Ganyan pang ginahulat mo, baka sinadra sa pag-imo sa imo nga entries kag maghulog na sang madamo sini nga entries para dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balde nga papremyo kada semana. Was gadlaw ang aton sini nga market draw dira iya hiwaton sa Leganes Public Market. Kita maghulog kamo sa inyo sinima entries para iya nga kamuman ang may chance nga magdaog sang 500 pesos ka cash plus 800 pesos ka valor sang gift pack nga ginalakipan sang isa ka balding aurokan, 2 ka pack sang kumaya pansit, 3 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sang Pond's moisturizer kag sa 60 pieces 60 ka bilog nga 45D or 40D vitamins in soft gel. Kabalo ka naman na banwasang mabulig sining 40D vitamins sa aton sini kayong lawas sa palengke draw. Magluwas sina sa aton sini makabombo, may magadaog pagid sang kabugusan sining 20 o kon 2,000 pesos nga balor sang premyo iga panagtag sa mga pahampang naton sa palengke draw. Cash prize ang aton sini iya nga iga award. May pagkatapos ang swerte sa palengke, mabalaan mo gid kag mapat-on mo gid nga may swerte sa palengke kung ikaw ang magpasakop kag kung ikaw ang magdaog. Direkta na lang dayon pangumpra now sa aton sini nga mga kabombo agod nga may palanyagahon sa tagsa ka puluyan sa mga tagdaog naton. Sa aton sini nga studio draw, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ang kabugusan niya 15,000 pesos cash. Iga panagtag naman iya nga premyo sa aton sini nga studio draw winners. First prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos, kag third prize 3,000 pesos. May mga baton man sang 3 ka mga consolation prizes nga tag 1,000 ka pesos kada isa. Sa aton sini nga mga kabombo, ano pang ginaulat mo? Basi ikaw nang masunod sini nga mga daog sang cash prizes kag balde-balde sini nga papremyo. Gani magpasakop na ang deadline sa paghulog sa week number 3. Tubtob pa kita alas 12 so sa Sabado nga adlaw, no? Diri iya sa studio draw. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa panay nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patata sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Ang Oras nagpaan sa namang medical mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 11, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong abogado ng 5 Chinese suspect na nahuli sa Philippine Offshore Gaming Operators Raid sa Las Piñas, sinabing nagkataon lang na naroon sa lugar ang kanilang kliyente nang isinagawa ang naturang operasyon. Appropriations Committee Chair Representative Elizaldo Co. kumpiyansang matatapos sa loob ng 5 linggo ang pagtalakay sa 2024 national budget. Ito namang Philippine National Police nangakong muling bubuksan ang recruitment process para sa mga dating Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front combatants. Si Senator Ronald Bato de la Rosa naman muling nanindigan na dapat kabilang ang kababaihan sa isinusulong na Mandatory Reserve Officers Training Corps program. Ito namang Department of Agriculture na nawagan sa mga bodega ng National Food Authority para sa pamamahagi ng smuggled na asukal. At sa ating international news, state of emergency idineklara sa Ecuador kasunod ng pamaslang sa isang presidential candidate. At sa ating sports balita, itong National Basketball Association star of Anthony Edwards pinatawan ng multang $50,000 dahil sa pagbabalibag ng upuan sa isang NBA game. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Iginiit ng abogado ng 5 Chinese national suspect na nahuli sa Philippine Offshore Gaming Operators Raid sa Las Piñas City na nagkataon lamang na naroon sa lugar ang kanilang kliyente nang isagawa ang naturang operasyon. Saad pa nito na bumisita lamang ang kanilang kliyente sa naturang hub. Ginawa ng abogado ng 5 Chinese suspect ang pahayag matapos na maghain ang mga ito ng kanilang kontrasalaysay sa Department of Justice. Sila ay isinasangkot sa human trafficking na umano'y naganap sa raid sa Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Las Piñas City noong Hulyo 27 ng kasalukuyang taon. Kung maaalala, naghain ng reklamo ang Philippine National Police Police Anti-Cybercrime Group laban sa mga sospek. Nakatakdaring magsumite ng karagdagang ebidensya ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na magpapatunay sa mga naging paglabag ng mga sospek sa immigration. Samantala, nakaschedule naman ang pagdinig hinggil sa naturang reklamo sa Agosto 30 ng kasalukuyang taon. Kumpiyansa naman si House Committee on Appropriations Representative Elizaldo Co. na kaya nilang tapusin ang budget deliberation para sa panukalang 2024 national budget sa loob lamang ng 5 linggo, kung saan 4 na linggo sa komite at 1 linggo naman sa plenaryo. Ito ay matapos na nagtakda ng time frame si Speaker Martin Romualdez sa komite na tapusin sa higit 1 buwan ang pagtalakay sa proposed General Appropriations Bill. Naniniwala naman si Speaker Romualdez sa kakayahan ng mga House members sa pagbusisi sa panukalang pambansang pondo. Siniguro ni Speaker na hindi magbabakasyon ng Kamara hanggat hindi na ipasa ang pinakamahalagang legislation. Nangako naman si Con na siyang chairman ng Appropriations Committee na pangunahan ng pagbubusisi sa panukalang pambansang pondo sa pamagitan niya ng komprehensibo at transparent na budget deliberation process at itiyakin din ang maingat at paglalaan
paglalaan o maingat na paglalaan ng mga mapagkukunan ng pondo. Inihayag ni Representative Ko na isang karangalan na gampanan ng responsibilidad bilang chairman ng committee at mag-ambag ng napapanahong pagpasa ng 2020-2024 General Appropriations Bill. Sinabi ni Ko na tungkulin nila na suriin ang bawat iminungkahing item sa budget at gumawa ng matalinong mga desisyon na makikinabang sa ating bansa at sa mga mamamayan nito, lalo na ngayong sa mas marginalized pang sektor ng lipunan. Dagdag pa ng mambabatas na kanilang sisiguraduhin na ang 5.768 trillion pesos na proposed budget ay mapapakinabangan ng sambayan ng Pilipino. Ipinahayag ni Ko ang kanyang commitment na itaguyod ang tiwala at kumpiyansa ng sambayan ng Pilipino. Nangako din ito na itaguyod ng fiscal prudence, strategic resource allocation at gayon na rin ang transparent na pamamahala. Samantala, ipinagmalaki ng Department of Budget and Management ang naging savings ng gobyerno na nasa mahigit 681 million pesos bunsod ng transparent procurement ng kasalukuyang pinamumunuan ng Procurement Service Department of Budget and Management. Ito ang sinabi ni Budget Sec. Amena Pangandaman sa deliberasyon ng House Committee on Appropriation para sa panukalang 2024 National Budget. Ayon sa kalihim, ito na ang pinakamataas na naitalang halaga ng savings mula noong taong 2020. Ang Procurement Service Department of Budget and Management ay kasalukuyang pinamumunuan ni Attorney Dennis Santiago. Sinabi pa ni Pangandaman na malaking bahagi ng savings ay bunsod ng bulk procurement at market price monitoring and validation. Matatandaan ilang beses na nasangkot sa kontrobersyal ang ito, kabilang dito ang questionableng paglipat ng pondo ng Department of Health sa Procurement Service Department of Budget and Management para pambili ng COVID-19 supplies at equipment. Isa pa ang issue ng overpriced laptops para sa public school teachers ng Department of Education. Sa kabila nito, sinabi ng Department of Budget and Management na hindi sila pabor sa paglusaw sa Procurement Service Department of Budget and Management at sa halip, iginiit na nagpapatupad na sila ng reforma para sa nabanggit na ahensya. Sa dagdag pa mga pagabalita, nangako ang pamunuan ng Philippine National Police na bubuksan muli ang pag-recruit sa mga miyembro ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front para maging bahagi ng pambansang pulisya. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, may nakalaan na 400 slot para sa mga dating combatants ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front na nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Matatandaang nitong nakalipas na araw ay opisyal na nanumpa ang nasa 102 mga dating miyembro ng naturang dalawang grupo at formal nang magiging miyembro nga ng Philippine National Police. Ang mga bagong recruit na ito ay unang sumalang sa 1 taon na basic recruitment course at 6 na buwang field training. Pero ayon pa kay Colonel Fajardo, kulang pa ang bilang ng mga ito upang mapunan ng target ng pamahalaan na bilang ng mga makukuhang dating combatants ng dalawang Moro groups. Ayon sa opisyal, itutuloy pa rin nila ang pagproseso sa aplikasyon ng nasa 7,000 applicants na pawang mga kwalipikado naman ng mga combatants ng Moro groups. Ang 7,000 aplikante na ito ay yaong mga nakapasa sa Special Qualifying Eligibility Examination ng Philippine National Police noong taong 2022 o noong nakaraang taon po yan, na silang uusad naman sa mas mataas na antas ng recruitment ng pambansang pulisya. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nanawagan ngayon ang Department of Social Welfare and Development sa mga pribadong sektor upang malabanan ang malnutrisyon sa bansa. Ayon sa ahensya, pinaplansya na nila ang ilang pakikipagtulungan sa Management Association of the Philippines para sa pagsasagawa ng data collection at analytics. Kabilang narito ang pagpapakalat ng mga kamalayan tungkol sa wastong nutrisyon. Bagamat hanggang sa ngayon ay wala pa silang pinipirmahan na anumang kasunduan, siniguro ni Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian na nagpapatuloy na aniya ang kanilang pakikipagtulungan sa mga private organization sa aspeto ng pagbibigay ng nutrition education. Bukod dito ay ongoing pa rin ang pilot run ng food stamp program ng kanilang ahensya.
Kung maalala, inilunsad nga ng Management Association of the Philippines ang kanilang kampanya laban sa malnutrisyon at pagkabansot ngayong taon lamang. Samantala, kuha naman tayo ng mga dagdag na update mula sa ating mga kasamahan dahil si Senator Ronald Bato de la Rosa raw muling nanindigan na dapat kabilang ang mga kababaihan sa isinusulong na Mandatory Reserve Officers Training Corps Program. Bakit kaya? Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Muling nanindigan si Senador Ronald Bato de la Rosa na dapat kabilang din ang mga kababaihan sa isinusulong nitong Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC sa kolehiyo. Ayon kay De La Rosa, sa oras na umatake ang mga kalaban, hindi naman daw namimili ng tatargetin na kasarian ng mga ito, kaya mabuti na nahanda rin ng mga kababaihan na lumaban. Inialimbawa pa ng senador ang mga sakuna kung saan iginiit nito na hindi rin naman namimili ang baha kung lalaki o babae ang target nito. Kaya naman dapat lamang na preparado at well-trained din anya ang mga babae na tumugon. Dagdag pa ni De La Rosa, nararapat din na bigyan ng pantay na pagtingin at pagkakataon ng mga kababaihan na depensahan ang ating bansa, gayon din na matutuhan itong tumugon sa oras ng kalamidad. Hindi rin naman exempted ayon kay De La Rosa ang mga LGBTQIA+ sa isinusulong nitong mandatory ROTC program. Sana i-defend yung ating bansa at magservisyo sila in terms of calamity at marunong silang mag-respond sa calamity kahit just to secure their own families, their own children, alam nila kung anong gagawin pagdating sa disasters and calamities. Kung matatandaan, una nang nagpayag ng pagtutol si Senador Chis Escudero sa panukalang ito at hindi anya sasapat ang ROTC program upang sanayin ng mga kabataan na protektahan ng ating teritoryo. Hiniling din ni Escudero kay De La Rosa na ilatag ang mga pag-aaral na nagsasabing bigo ang NSTP sa layunin nitong bigyan ng sapat na kasanayan at kakayahan ng kabataan para makatulong sa pagpapaunlad at pagpapanatili ng kaayusan sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, bago itong PACE implementation sa susunod na taon, inihayag ng Department of Education na sisimulan na nila ang pilot na implementation ng revised K-10 curriculum ngayong school year. Ayon kay Department of Education Undersecretary for Curriculum at Teaching Gina Gonong, kaya gumawa ng pilot implementation ang kanilang departamento ay para mas handa ito sa pagpapatupad sa susunod na pasukan. Una ng formal na inilunsad ng naturang kagawaran ang bagong K-10 curriculum 2 linggo bago magsimula ang klase sa mga pampublikong paaralan sa Agosto 29. Ipinaliwanag ni Gonong na ang pilot implementation ng matatag K-10 curriculum ay isasagawa sa mga piling paaralan sa buong bansa. Aniya, ang pag-aaralan nila ang mga hamon na harapin para matugunan ang mga gaps at para maging mas handa ang Department of Education pati na ang mga guro na ituro ang bagong curriculum kapag ito ay nailunsad na sa school year 2024-2025. Ang pilot implementation, paliwanag ni Gonong, ay lalahukan ng mga piling paaralan mula sa Metro Manila at sa ibang rehiyon. Para sa pilot na pagpapatupad ng matatag K-10 curriculum ngayong taon, sinabi ng opisyal na ihahanda ang mga in-house learning materials sa tulong ng mga katuwang ng Department of Education. Samantala, hinihimok naman ng Department of Agriculture ang mga bodega ng National Food Authority sa pamamagitan o sa pamamahagi ng 4,000 metriko tonelada o 80,000 na mga sako ng smuggled na asukal sa mga tindahan ng kadiwa sa buong bansa. Sinabi ni Rex Esto Perez, ang Assistant Secretary at Deputy Spokesperson ng Department of Agriculture, sa isang pahayag na ang isang Memorandum of Agreement na nilagdaan ng dalawang ahensya na ay binabanggit na ang National Food Authority ay may warehousing at logistics capabilities, gayon din ang mga sangay sa buong bansa. Pumirma ang Department of Agriculture at Bureau of Customs ng hiwalay na Memorandum of Agreement para sa formal na turnover ng 4,000 metriko tonelada ng mga smuggled na asukal sa ahensya.
Sinabi ni Estoperez na ang mga smuggled na asukal ay aalisin sa barko at dadalhin sa mga bodega. Aniya, ang mga ipinuslit na asukal ay kailangang isailalim din sa random testing ng Sugar Regulatory Administration bago ito maisa publiko. Ayon kay Estoperez, ang National Food Authority din ang bahala sa pag-repack ng mga ito sa 1 kilo at 2 kilong bag. Target ng naturang ahensya, aniya, na ilabas ang asukal sa lalong madaling panahon kung saan ang Visayas at Mindanao ay nakakakuha ng tig 24% ng alokasyon at ang Luzon lalo na ang Metro Manila kung saan mas mataas ang konsumo ay may mga natitira pa. Sinabi niya na tinitingnan ng Department of Agriculture na ibenta ang mga nakumpiskang sweeteners sa mga tindahan ng kadiwa sa halagang 70 pesos kada kilo. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture, ang retail price ng brown sugar ay pumapalo sa pagitan ng 78 pesos at 90 pesos kada kilo. Ang white sugar naman ay pumapalo sa 82 pesos hanggang 95 pesos ang kada kilo at ang refined sugar naman ay nagkakahalaga sa 86 pesos at 110 pesos ang presyo kada kilo. Samantala, bumaba ang produksyon ng Pilipinas sa sektor ng pangingisda sa ikalawang quarter ng taong 2023 kumpara sa produksyon ng bansa sa ikalawang quarter ng taong 2022. At batay sa datos ng pamahalaan, bumaba ng 14.2% ang kabuang produksyon sa nasabing sektor. Umabot lamang kasi sa 58.81 billion pesos ang naging halaga ng produksyon ng pangingisdaan sa bansa para nitong ikalawang quarter, habang 68.56 billion naman ang naitala noong ikalawang quarter ng taong 2022. Maraming uri ng isda ang naitalang bumaba ang produksyon. Pangunahin dito ang tambakol o bariles, bumaba ng 49.9%, habang ang produksyon ng mga halamang dagat ay bumaba rin ng 4.9%. Sa kabila nito, naitala naman ang 30.1% na pagtaas sa produksyon ng galunggong sa ikalawang quarter, habang halos 1% ang iniangat ng produksyon ng sugpo. Gayunpaman, hindi pa rin ito naging sapat upang mapaangat ang kabuang kitang produksyon ng isda at iba pang yamang dagat sa ating bansa. Samantala, hindi naman sang-ayon si Finance Secretary Benjamin Jokno sa pagpapataw ng mas mataas na buwis sa mga luxury items. Sinabi nito na sa kasalukuyan ay pinatawan na sila ng 20% na buwis. Dagdag pa nito na kapag napatawan raw ng mas mataas na buwis ang mga luxury items ay sa ibang bansa na bibili ang mga mamamayan ng ganitong uri ng mga produkto. Kanila na ring pinag-aaralang mabuti kung paano mapapataas ang koleksyon sa mga produkto na mapapatawan naman ng value-added tax. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nagbabala ang Bureau of Immigration sa mga Pilipinong gustong magtrabaho sa ibang bansa laban sa mapang-abusong setup na nakatagpo ng mga biktima ng Filipino trafficking sa ibang mga bansa. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinko, sa isang pahayag, inaalipin talaga umano ang ibang mga Pinoy at pinapayagan lamang na gumamit ng telepono sa dalawang oras. Partikular na tinukoy ni Tansinko ang kamakailang ulat na kinasasangkutan ng isang 30 anyos na biktima ng trafficking na Pilipino na pinauwi mula sa Myanmar noong Miyerkules. Aniya, kailangan umanong magbayad ng biktima ng higit sa ₱250,000 para sa kanyang paglaya na nakipag-ayos at nagbayad lamang ng higit 168,000 pesos para sa kanyang kalayaan. Ayon sa Immigration Protection and Border Enforcement Section, ang lalaking biktima ay kinakailangan magtrabaho ng 16 hanggang 18 oras bawat araw para sa isang love scam at cryptocurrency company. Sinabi ni Tansinko na ang biktima ay illegal na na-recruit noong nakaraang taon sa pamamagitan ng social media. Sinabi ni Tansinko na ang mga katulad na trafficking scheme para sa scam na trabaho sa ibang bansa ay una nang tinalakay sa mga pinuno
ng imigrasyon sa Association of Southeast Asian Nation. Sa ngayon, maigpit pa ding nagpapaalala ang Bureau of Immigration na mag-ingat sa mga nag-aalok ng trabaho sa pamamagitan lamang ng internet. Ikinatuwa naman ni National Economic Development Authority ang tuloy-tuloy na pagbuti ng kalagayan at sitwasyon ng mga labor market. Ayon kay Secretary Arsenio Balisacan, nakapagtala ng year-on-year net employment na 2.3 million o katambas yan ng 48.8 million domestic employment ang labor market hanggang nitong Hunyo ng taong kasalukuyan. Ito ay kasabay na rin ng unti-unting pagbango ng ekonomiya ng bansa. Maliban dito, pinuri rin ng kalihim ang pagbaba ng unemployment rate na sa 4.5% nitong Hunyo na mas mababa kaysa sa 6% naitala noong nakalipas sa taon. Gayunpaman, aminado naman ang kalihim na nananatiling hamon sa ating bansa ang kalidad ng mga trabaho. Paliwanag nitong ang mas bumaba pa ang bilang ng mga nagtatrabaho sa mga pribadong sektor kumpara sa mga nagtatrabaho sa mga unpaid family work at maging sa mga self-employed. Ang mga nasabing uri ng trabaho ay nasa ilalim ng vulnerable sector. Malaking hamon din at ito anya sa mga pagbaba rin ng mga skilled workers sa buong Pilipinas. Samantala, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang American citizen na wanted sa kanilang bansa. Sa ulat na inilabas ng Immigration, kinilala nito ang pugante na si John Mark Katipunan Tandok, 32 anyos. Nahuli si Tandok sa Rojas Boulevard sa Maynila. Si Tandok ay mayroong outstanding warrant of arrest sa Estados Unidos para sa military desertion na inisyu mismo ng US Armed Forces. Nagsilbi siya bilang specialist sa naturang sandatahang lakas na bigla na lamang nitong inabandona ang kanyang tungkulin. Nakatakda namang i-deport si Tandok matapos itong matag ng immigration bilang undesirable at undocumented alien. Samantala, habang inihintay ang kanyang deportasyon ay mananatili muna ito sa Bureau of Immigration sa Bikutan, Taguig. Samantala, binigyang diin naman ng Metropolitan Manila Development Authority na nasa 138 metric tons na basura ang nakolekta sa mga cleanup operation sa Manila Bay mula Hulyo 1 hanggang Agosto 5 ng taong kasalukuyan. Ayon sa naturang ahensya, kasama sa kabuang nakolekta ang mga basurang natangay sa baybayin ng Manila Bay. Ito ay dahil sa malakas na ulan na dala ng ilang mga bagyo at epekto ng habagat itong mga nakaraang linggo. Pinaalalahanan na naman ng ahensya ang publiko na maging responsable sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa tamang mga basurahan at ugaliin din ang pag-recycle ng basura upang maiwasan naman ang akumulasyon ng basura. Dagdag pa ng Metropolitan Manila Development Authority, iwasan ang pagtatapon kung saan-saan at maaaring mapunta lamang ang mga ito sa Manila Bay. Kung matatandaan, sinuspinde kamakailan lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga proyekto ng reclamation ng Manila Bay habang nananatiling nakabinbin ang pagsusuri ng gobyerno rito. Samantala, umaasa ang Department of Budget and Management na lalo pang mapapalakas ang sektor ng pangisdaan sa buong bansa matapos ipanukala ang malaking pondo para sa mga pangunahing proyekto na magpapaunlad sa nasabing sektor sa taong 2024. Ayon kay Secretary Amena Pangandaman, ang National Fisheries Program ay makakakuha ng pondo nga abot ng hanggang sa 6.9 billion pesos sa susunod na taon. Sa pamamagitan ng nasabing programa ay inaasahang mapapaangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga mangingisda sa buong bansa, kasama na ang pagpapabuti sa kalidad ng kanilang mga produktong isda. Ang Philippine Fisheries Development Authority naman ay may alokasyong pondo na abot sa 4.9 billion pesos. Magagamit naman ang nasabing pondo para sa paggawa ng rehabilitasyon at pagpapabuti pa sa mga fish ports sa buong bansa. Naglaan din ang DBM o itong Department of Budget Management ng hanggang sa 211 million pesos na pondo sa ilalim ng Aquaculture Production Program ng Department of Agriculture upang maabot ang 10% na pagtaas sa produksyon ng mga isda sa bansa. Ang nasabing target ay inaasahang pupuno sa mga kasalukuyan, kakulangan o pangangailangan sa ating bansa.
Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat dyan ho sa may Iloilo, abay mayroon daw hong isang Chinese national at mga tauhan nito ang naaresto matapos magbenta ng mga pekeng construction materials. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Arestadong isang Chinese national at mga empleyado nito matapos nirida ang mga otoridad ang trading company na nagbebenta umano ng mga pekeng construction materials sa lungsod ng Iloilo. Ang arestado ay si San Shambaya na may-ari ng EMK Hardware Trading at mga empleyado nito na sina Erwin Doloso at Gerald Bonete. Arestado din ang dalawang mga empleyado ng Centac Marketing na pagmamay-ari rin ng nasabing Chinese national. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Chief ng City Intelligence Unit, sinabi nito na humingi na tulong ang kinatawan ng Taiwan Resibon Abrasive Products Limited Company at Tailin Abrasive Corporation na siyang orihinal na manufacturer ng Tailin cutting disc. Ayon kay Benitez, nasamsam sa dalawang mga establishmento ang mga peking produkto at mga resibo na posibleng makatulong upang matukoy ang trading company ng counterfeit na mga Tailin cutting disc. Ang mga arestado ay naharap sa ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Na-recover natin ang mga fake Tailin product as described ng representative ng Tailin Abrasive Corporation. Naka-recover tayo ng more than 10,000 pieces of fake Tailin products during the operation. More or less 500,000, I think. Ito yung cutting dish, yung kung gusto mo mag-cut ng mga bakal, ito yung ginagamit pang cut, yung nilalagay sa sa machine para mag-cut ng mga bakal. Ito yung dish. Nakapag-aresto tayo ng 8 individual. Si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong paghahanda para sa 2024 Palarong Pambansa. Sinimula na ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cebu at ng Sports Commission. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Sinimulan na ng lokal na pamahalaan at Sports Commission ng Cebu City ang paghahanda ng mga venues para sa iba't ibang sports events sa Palarong Pambansa sa susunod na taon, kung saan nanalo ito sa hosting bid laban sa mga probinsya ng Negros Occidental at Antique. Ito ang ibinunyag ni Chairperson ng Cebu City Sports Commission na si John Pajes. Nabatid na 12,000 na mga atleta at opisyal ang darating sa lungsod para lumahok sa 27 sports games na gaganapin sa 30 playing venues. Inaasahan din na 20 paaralan sa lungsod ang magsisilbing billeting quarters para sa mga atleta, coach at opisyal. Dagdag pa ng Pangulo ng Sports Commission ng Cebu City, masasabing isang mainit na labanan ang naging hosting bid sa pagitan ng mga nabanggit na probinsya sa Visayas. Ngunit ikinalulugod nito ang pagtanyag ng Cebu City bilang host sa Palarong Pambansang 2024 dahil ito ang pinakamalaking sports event sa buong bansa. It was a very hard-fought contest between kita, Cebu City, and the provinces. Samantala, ibinunyag din ni Pajes na ganap silang handa para sa nalalapit na sports event. Aniya, 11 buwan pa lang bago ang laro at hindi pa man opisyal na inaanunsyo na ang lungsod ang mag-host ng Palarong Pambansang 2024, nagsimula na ito sa paghahanda tulad na lamang ng pagpapasara ng Abellana Sports Complex para sa pag-aayos ng swimming pool at oval nito. Gayon din ang pagtukoy at paglista ng mga posibleng lugar ng paglalaro at punong tanggapan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kabuang 355 na mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail nagtapos na ng elementary at high school sa pamamagitan ng Alternative Learning System. Yan ang tinutukan ng Star FM Cebu.
Nasa 201 persons deprived of liberty or PDL mula sa Cebu City Jail Male Dormitory ang nakapagtapos sa pamamagitan ng Alternative Learning System or ALS ng Department of Education. Sa nasabing bilang, 62 na individual ang nagtapos ng elementarya habang 139 ang nagtapos ng junior high school. Samantala, 154 na persons deprived of liberty naman mula sa Cebu City Jail Female Dormitory ang matagumpay na nakatanggap ng kanilang mga diploma sa isinagawang Moving Up at graduation ceremonies. Nagpapakita lamang umano ang pagtatapos ng mga ito na may pag-asa pa rin na makamit ang edukasyon sa kabila ng mga pinagdadaanan sa kulungan. Umaasa naman si Bureau of Jail Management and Penology 7 Director Jail Chief Superintendent Neil Avisado na may pagpapatuloy ito at mabigyan ng kumpletong edukasyon ang mga preso mula elementarya hanggang kolehiyo na magagamit naman kapag nakalabas na ang mga ito. Dagdag pa ni Avisado na nakikipag-ugnayan sila sa maraming programa ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA na talagang epektibo sa lahat ng mga detainee na dumaan sa kanilang pasilidad. Marami kaming programa ngayon na in partnership with the TESDA na ng mga training skills enhancement program. Mga marami na hindi ko na may isa-isa pero talagang epektibo at produktibo sa lahat ng PDL na dumaan sa facility namin. Ang bahagi ng payag ni Jail Chief Superintendent Neil Avisado. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Isinailalim na sa state of emergency ang Ecuador kasunod ng pamamaslang sa isang presidential candidate sa naturang bansa. Sa isang statement na isinanunsyo ni President Guillermo Lasso ang deklarasyon ng state of emergency sa Ecuador na magtatagal ng hanggang 2 buwan. Kasabay nito ay nanawagan din siya sa United States Federal Bureau of Investigation na magsagawa ng malalimang investigasyon hinggil sa nasabing pangyayari na gumitil sa buhay ng presidential candidate na si Ferdinand Villavicencio. Aniya, anumang oras mula ngayon ay inaasahan ng sisimula ng United States Federal Bureau of Investigation ang kanilang pagsiyasat hinggil dito sa kanilang bansa. Uuna na kasing inireklamo ni Villavicencio na dati na siyang nakakatanggap ng mga pagbabanta sa kanyang buhay mula sa Los Llaneros na isa sa mga pinakamagapangyarihang drug gang sa Ecuador. Matatandaang noong pauwi pa lamang mula sa kanyang dinaluhang campaign rally sa capital Quito, si Fernando Villavicencio ay binaril hanggang siya ay mamatay. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Utos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan imbokada sining report. Hibalo naton ang lihok karon iya sa konsihal na may kantanan sa kontrobersiya nga ginapangatubang sang kooperatiba sang mga empleyado dira sa may Iloilo City Hall. Hambal rin ni Councilor Romel Duron sa niya desidido siya nga magbulig sa pagpasakas ang kaso sa mga board of directors sa kooperatiba nga mapamatudan nga imbolbado sa anomalya. Na kumadumduman pa sa aton siniiya nga mga kabombo na buyagyag ining kontrobersiya sa kooperatiba may kantanan karon iya sa mismanagement sa mga board of directors kung sa diin naglabot sa pila ka milyon ang utang sa pila ka mga opisyal kag wala diri nagabayad sa gintalana nga tion. Putsilingon ti why man gina salary deduction ang ila sini nga mga monthly dues ti why nila ginatungdan kag apisar nga may yara sang loan nagadrubli nagasarampaw ang loan sa pila ka mga opisyal sang kooperatiba. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Cham, decidido diri
si Iloilo City Councilor Romel Doron sa pagbulig pagbulig sa pagpasaka sang kaso sa mga board of directors sang kooperatiba nga mapamatud-an nga involvado sa anomalya sa diriman sa Iloilo City Government Bombo Cham. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Romel Doron iya gipahayag nga naglabot na sa 5 ang nakasulat sa mga affidavit na tinabaton niya sa iya talatapan nga nagpalabot ng ilang concern kag reklamo batok sa kooperatiba. Suno kay Doron ginalantaw nga magabuligay sila sa ad hoc committee sa pagpasaka sang kaso. Ini ang may kaangtanan man sa inisyal nga plano sang komitiba nga ang mga ad hoc members nga nila Bombo Cham nga sunod diri sa kay Attorney Arenio, ginalantaw nila ang pag-hire sang private lawyer agud makapasaka man sang kaso once na mag-prosper na ang mga papeles nga kinahanglanon nila. Sa subong nagakolekta ini sila sang mga ebidensya nga mahimo maghatag sa ila sang direksyon kung sino ang mga posible pasakaan sang kaso. Posible Bombo Cham syndicated estafa o kung large-scale estafa ang pangatubangon sa mga board of directors nga nagamit sang ilang mga posisyon just like sa ginambay yung mga while ago nga nag-utang sa kooperatiba kag nahibaluan nga wala gali nagadidak sa ilang mismo nga sweldo ang mga ginpang utang nila kag sila sa mga natukiban diri sa Bombo Radio nga hindi sila kumbaga ang ilang sweldo honorarium nila wala nagasanto o kung na hindi sila nga kung wala sila sang capacity to pay bala Bombo Cham at the same time ang ilang mga collateral wala na register. Ang ila sining net kada payroll kulang para sa ila sining monthly monthly nilang dues sa Bombo Angel pero sa gyapon ginpanugutan nga makautang sang masubra pa sa sarang nila nga mabayaran. Exactly Bombo Cham kag ang honorarium mala nga iban to guys sila ang general manager nila like around 16,000 kay retired na siya bala Bombo Cham. Ang utang niya is 74 to 79 times ang loan niya sa may kooperatiba kag nato kiban nga wala kun wala ini siya nagabayad exactly Monday madamo ini siya sang past dues and ginpatag diri ni Councilor Doron nga ang mga biktima mismo ang nagpalapit sa iya nga talatapan kag dugang pa sa matungdan bukas sa gihapon ang iya opisina sa pagbaton man sa mga gusto magreklamo kung handa man magpasaka sa kaso batok sa kooperatiba diri sa syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Iloilo City Councilor Romel Doron sang aton na interview. Kadamo na iban gani they did it personally and of their own handwriting, no? Nakibot gani ko nagtawag ang akon nga magulang si Dr. Delmo nga may investment pa sa isa cooperative. And I think he wrote last binhatag isa ako ng kopya. He wrote I think last July 3. So at least may ara siya gali may investment man siya nga something like 400,000. Di may execute gid sa handwriting niya. Kuwaon niya man kuno ang iyang contribution tungod na matian niya last time pag privilege speech ko nga ang mga officers and board of directors are the ones taking advantage of the money, no, entrusted to them, no. May isa man din nagkarto sa akon kay a certain Mabel Osimco, retired employee man siya, na sanitary inspector. Nagsulat man siya gani sang July 3 pa kuno. Oh, may ari siya tagaan bilin niya kopya sa ako, no. No, June 23. Dali, oh. Nagsulat man siya. And he was promised that his money invested will be returned 3 months after. So how come nga amuna, no? Ibalik mo pa kung dapat ang right dapat or at least a few days lang. No? Maybe June 23, July 23, dugay mo August 23 na, 3 months na. So nga mo ginakalawig ang pagbalik sa kwarta. Iwaras nga kung maghulam ka, kadasig lang. May ara gani nga ulam sa aga, approve, ulam sa hapon, approve, no? Kung ang officers monthly loan, approve.
May ara nga weekly approve. Well, we have to prove nga sila ang mga board may remiss gid sila, may sala sila Di kay kwarta asang cooperative asang members mo, gin-interest na sa ila. Ang pwede gid nga kung ma-prove ta nga 5 sila connive with each other, so that's syndicated estafa. Sa ano naman niya, kung basta more than 100,000 large scale estafa na. Magsiling ka large scale estafa, kung sino lang yung nag-responsible, masin isa lang siya, pwede na siya. 2 sila, pwede na. 3 sila, pwede na sila mapailan large scale estafa. Pero kung ma-prove mo nga 5 sila naghimo, syndicated estafa na. Amo under the law na ton. So, usually, mag-loan, sino ba approve? It is the directors and the officers. So, kung nag-connive ang officers and directors, kag maisip natin nga 5 sila, we can file syndicated estafa. Ako mismo, mabulig ako, then maybe we will request also the NBI to help us for further investigation, no? While labot sang may masubmit kita sang aton nga mapreparahan natin sila sa affidavit, kung ano gid ang natabo, then we will furnish the NBI of the affidavit which they will execute or have been executed, no? Usually ang may sala da ang board and officers mo, kay sila ni naghimo sang sala Ang mga nag-loan to ya nga wala ka bayad, di ordinary collection lang gid na ya. Unless you can prove nga ginusar siya dami, usar siya dami meaning part sa sang scheme to defraud sang cooperative, di madala siya sa sindikato Borrower dira nga hindi siya qualified pero nag-agree siya to commit this fraud, no, knowing fully well nga hindi siya pwede ka loan tapos why man sa tuyo magbayad. So meaning defraud mo gid ang cooperative. Counselor, with the numbers sang letters ginpadala sa imo regarding sa panawagan nila nga mabalik ang ilang kwarta sa kooperatiba, sir, is this a strong nga makabulig ka to file the cases sa mga, let's just say, liable sa natabo sa kooperatiba, sir? Yes, bulig kita kasi in the first place kundi mga members na sila, may investment sila. Di ang ilaya nga investment na supposed to be may pundo dapat ang cooperative nga ibalik sila kay ilan na yung kwarta mo. Ang iban gani nga way kwarta gahulam ginapahulam nila hindi ila kwarta. Para sa sa officers and directors hindi na ila kwarta mo. Di nga sila ya kadukapos lang magkuha. Ina ya ginabawi ko lang yang akon nga kwarta nga investment ko hindi ko ya dali-dali kuha. So very obvious kid nga sila ya ang mga officers and directors nga makita mo ang patterns ng pag-loan nila, liable gid sila. So, ang pagpalapit nila sa imo, sir, is dala naman sa pag-ask nga pagpasakas ang kaso, sir, or like, imo gid initiative? Ya, ila siyempre nabatian nila kuya nga kuan mo, na-announce ko na ang mga bulig sa akon, buligan ko. So, may nakabati, may nagkagto, isa gani nga nakabati na nga akon nga magulang when he heard nga muna, ay, may investment, may posipos lang siya, no? Why ko balo ka, abiyad, magulang ko sa iya kwartan, di galing. Magulang ko mismo. So pag-retire gin-invest siya. So knowing fully well nga amo na sa mong kakatabo sa cooperative. So Diyos naman disgrasya investment ka. Why pa so far to mga 5 pa lang ni. Affidavit gin-state Manila di kung ano ang rason. Kagapangayo sila nga to be investigated or to be audited, to be investigated. So that's part of the process na. Mga until when ka, sir, mabaton pa sa gihapon sang mga complaint diri sa imong opisina, sir? As long as necessary. Basta kinanglanon, brown tayo. Counselor, kay ni plano man the last time ang ad hoc committee nga magpasaka sang kaso privately kuno, sir. Amo ning hambal nimo nga parang buligay na lang if ever ninyo? Yeah, amo na siling ko i-collate namon, tingbo namon ang ebidensya nila, nga useful man, kaya isa man lang ang kausa mo. Parehas man lang ang kausa sini. So buligan naton nga mag-prosper gid kag kung pwede man lang mabalik ang mga kuan nila mabalik ang investment sa luyag ya magkuha, ibalik dapat sa ila kay ilan ang kwarta mo. Sa mga may utang dapat magbayad sila. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Romel Duron sa ang tanandri sa issue man ongoing issue
sa nga kooperatiba diri sa may Iloilo City Hall. All right. Kaga so far Bombo Cham, sa pihak nga bahin sang balita diri sa may Iloilo City Government, update ini siya sa ginapatigayon subong ukon ongoing training para sa mga traffic enforcers diri sa may siyudad sang Iloilo. Bali mga 150 ini sila Bombo Cham, kung 200 rather ka mga traffic enforcers nga gin-pull out anay sa field para magpaidalom sa retraining sang MMDA kaga UP NCTS nga tiini ang kabahin man sang quarterly nga pag-refresher man sa ilang mga ihibalo when it comes sa traffic management, at the same time pag-assess sang ilang mga nahibaluan Bombo Cham. Kag so far sa interview diri sa Bombo Radio ki Mr. Jack Cunlo sa ikatatlo na nga adlaw sang retraining, kadamo sang mga lesson nga ginaplastar para sa mga ini mga traffic enforcer. Kaga ini kabahin diri ang mga hand signal bala Bombo Cham subong adlaw, ini ang ginatudlo sa ila, ginatudloan anay sila like ang vocal o kung like the present anay sa mga lesson. At the same time Bombo Cham, niara na nga like mga activities gid sila nga nagasulat kaya naga-assessment sa kung ano ang mga natun-an nila with the lesson naging pantudlo sa ila. And so far ang pathag diri sa ni Mr. Jack Cunlo kanami sang kung pag-absorb man sang mga traffic enforcers kay ang interaction bala sa mga nagatudlo at the same time sa ang mga personal nga ni kanami kay gapamati gid sila bala Bombo Cham kag makita gid ang willingness sa mga enforcers nga magtuon kag ining mga modules bala Bombo Cham sa nakabutang diri ang sila ka mga activities nga may mga senaryo bala ginabutang nga pananglitan abi sa mga dalanon makasulapo sila sa mga specific na mga insidente, ginatudluan sila kung ano ang dapat nila nga himuon. Example, yung mga congested abi nga mga areas, dito gid sila mostly ginatudluan kung paano i-decongest ang area Bombo Cham. Kada additional diri sa una nga mga 200 ka mga traffic personnel, ang 50 ka mga supervisors nga gina-retraining o kung gina-training subong sa taga-UP nga nag-abot bala Bombo Cham. Sila ini ang ginatudluan kung ano ang obrahon na Manila sa bahin sa mga kung sa bahin sa supervisor nga level. Kaga so far hindi ini siya switching ang batch Bombo Cham kung sino ang una nga 200 batch nga mga traffic personnel ang nag-training halin sa first day, sila man sa gihapon ang gina-training until subong adlaw. Kag Bombo Cham was nga adlaw matapos na ang ilang training. Kaga so far ang obrahon diri is like the last time sang una give ni ara pre-test kag subong ni ara apatigayonon nga post-test para sa mga gin-retraining. Kag dira i-evaluate kung diin gid man silang let's just say being nga field dumedyo na budlayan ang mga traffic enforcers bala Bombo Cham. Panangigitan niya hindi sila makapasar, i-retrain ini sila riwat kag kung mga pila abi ka mga retraining nga hindi man sila sa gihapon makapasar, si dira agid ang isa sa mga grounds nga pwede sila mapahalin sa ilang ubra Bombo Cham. Yari at pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Cunlo sa aton ma-interview. Bombo Angel no, sa kitatlong adlaw. So namigid no ang interactions no kagang mga workshops nga ginahatag sa ila no, ginapaligban kag ginatunan sa aton nga mga enforcers no. So manamigid no kay makita nila no may mga bago, may mga sitwasyon nga wala diri sa aton ya nga mabudlay gali luparon kun amo nga sitwasyon sa nabalan nato no in anticipations nga kung base mga butang adlaw magamo man ang sitwasyon naton diri. So madamo no ang mga insakto ang proper nga mga signaling ang tanan-pas no nga mga principles of traffic management nadun-an nila. So bali Sir Jack, ang bali retraining gid ni siya all over like refresher training sa bahin sa mga traffic enforcer Sir Jack? Yes, retraining gini siya no sa mga traffic enforcers naton. And kung paano mag-handle no sa mga congestion points kung paano i-decongest ang mga checkpoint area nga ma-experiencehan nila no. So may mga senaryo nga ginahatag ang aton ng MDA na ginapasolve no sa aton ng mga enforcers.
no. So makita naton no kanami sa interactions talaga makita naton nga ang aton nga mga enforcers willing gid no nga magtuon dugang para sa ikaayo man no, sa aton nga mga enforcer. Bali Sir Jack, may ara lang mga modules ang MMDA nga per session amo na ang ginatudlo Sir Jack? Yes, may modules ni siya. So lain-lain ang subject. O may ara nga theoretical at may ara man nga naga-interactive sa aton nga mga enforcers. No? So may mga problem solving damo no. So kung tanahon mo daw lain gid ya. No, lain gid ya ko ng mga trainers ni mo halin sa Traffic Academy kay lain-lain nga mga senaryo no ang gina-introduce nila. Sir Jack, ang like 200 gid man ni kabilog ng mga enforcers, like ano to galing setup sir, like switching sila o kung same batch lang ni sang nag-training sang first day Sir Jack? Same batch ni siya no kay di sa 3-day training ni siya mo nga short course. So same ni sila no. And may another batch kita ya nga iya man sang UP no nga 50 personnel nga gid-train naton nga the second level training siya no sa mga supervisors naton tag amo na no ang sa UP side naton. Okay, so bali ang MMDA Sir Jack is like the retraining tapos ang sa UP and CTS sila ni ang para sa mga supervisors naman nga side? Yes, mayara. Separate man ang mga personnel nga nagida-train sa aton nga UP and CTS no. And at the same time ang gina-discuss man natin sa UP muning aton sa Academy nga gina-cluster naton nga ang aton nga mga course module no ang mga learning objectives ang course outline no so amo na ang gina-cluster upod sa UP kag sa MMDA amo na cluster naton niya part sa ini nga training. And kung tanawon mo 250 no kay may ang UP kahapon niya nag-abot so kahapon nagsugod so may separate nga 50 personnel ya para sa UP and CTS naton. So bali Sir Jack, sa pag-abot man sa UP and CTS, sila ni ang magabulig together with the MMDA for the crafting sang Traffic Academy diri man sa may syudad sang Iloilo Sir Jack? Yes, kaya man namin na kahapon no sang pag-courtesy call nila kay Mayor Jerry Tranyas ang namin na dito no kay may ginsuryansa ni Mayor no nga pwede gid maka-provide sa mga technical skills and knowledge ang aton UP and CTS sa aton city government with the request ni Mayor Jerry Tranyas no. So I think padulong kami sa pag-ubra sang MOA no parang mas mapabakod pag gid ang support na mahatag sa atong sang UP and CTS Bombo Angel no. So amo to mga initial nga sila nila kahapon ni Mayor Jerry Tranyas and very welcome gid man sa aton UP and CTS nga may LGU no na initiate sa among mga programa and muna nga suportaran gid nila kay kita nila kahapon sa discussion ni Mayor Jerry Tranyas ang drive sa aton nga mayor nga ma-professionalize gid kag ma-sustain no ang aton training sa Traffic Academy naton kay hindi niya sa siling nga one time lang magtapos ini wala na no hindi amo na so continuous ni siya once na established na fully established na ang aton nga Traffic Academy especially na sa mga enforcer naton no may mga tawag sini may mga kakulangan may mga lapses sa dalan mabalik kita sa Traffic Academy so once ma-establish sige na no so kung may ara ka sang tala may ara ka sang mga hindi eksakto ginabuhat sa dalan mabalik ka kita sa Traffic Academy from time to time until nga kung hindi mo na siya makuha kag ma-improve maging grounds mo na sang imo nga sang dismissal mo no sa imo trabaho. Yes, may ara na sige na siya. Actually ang mga bago naton nga hiring nga undergo gid no pasarong gid nila aton Traffic Academy. Amo man nga aton nga mga enforcer iniya is mga training mga pagsugod or start na isang aton pagsugod sa pag-retrain sa ila and after sinino ma-formalize na naton ang academy dira na masugod ang aton standard sa hiring sa aton nga mga personnel so may mga pre-test ina then may ara na test after sa aton nga mga training no so na gina-gauge kung ano bala ang nabalaan no sa aton nga mga enforcer before and after sa aton nga training. Sir Jack, pananglitan, hindi sila makapasar sa, let's just say, test after sang ining retraining. Sir Jack, anong matabo sa ila? Ano pa nato na siya. Parang train what, no? So, ginagaan man siya, hindi man automatic. Kaya may mga enforcer kita medyo mahina sa theoretical. May mga enforcer naman kita yung maayo no, sa actual or sa ara na yan mismo sa actual niya pag-perform sa ilang trabaho. Pag gina-gauge man nato, no, hindi man automatic na kung di siya makapasar, pahalin dayon nato. No? So may mga process na no, nga ginaobra pa man naton para nga mabalaan naton kung
kung wala no hindi ba hinagid siya kag hindi gid siya ka hindi gid ma-absorb no mga ginaphatag na pagtuon sa iya. So that's the time na lang na yang na-recommend kita for hindi siya effective sa dalat. Bomba Cham na batian natin si Mr. Jack Punlo ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office may kaangkanan diri sa update man sa retraining sa mga traffic personnel diri sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hopefully mayara sang mahatag sining nga maayo or kaayuhan ining pag-retraining sa mga traffic enforcer kag sa ila sining nga mga supervisor. Kaayuhan in the sense nga may mga senaryo kuno nga gimplastar dito nga why pa nila masalapo kung paano kuno mag-manage sa traffic, so on and so forth. Pero nagakadapat man siguro amot ko nalakip sa retraining nila ang pagpalinton nga hindi magpamintaha sa mga motorista kag ipatuman sang insakto kag way sang pinilian ang mga ordinansa naton. Timabalaan naton ini banwa sa pagtakop sining 3 days nga retraining sang mga traffic enforcer naton. Kung may pagbago kita nga makita, makasiling kita nga maipikto kag nakahatag sa kayuhan ang retraining. Pero kung wala, isyu di punggol yagid. Nagginasto naman kita sang pundo, kag nag-usik kita sang tsimpo. Kung may makita pa kamo after sining retraining sang mga loading and loading areas nga ginahimo mini terminal, walay kapuslanan ining retraining No? Kaysa simple gid lamang sinibanwa nga traffic sign, hindi makaintindi or hindi makasaway ang aton sinima traffic enforcer sa akon sining kalkulasyon sa iban iya nga mga pagsulundan, hindi man sila makasaway, hindi man nila mapatuman sang eksakto sa mga pinakahapos nga traffic signs, just like sang no parking sign. Kung hindi makapatuman ang aton sining mga traffic enforcer, why pulo sining retraining? Nag-uyang lang kita sang tsimpo, amo man sa gyapon ang aton sining mga traffic enforcer. Ina, kung makita naton nga wala isang pagbago sa pagdumala sa mga traffic enforcer, sa pag-manage sa mga traffic enforcer sa sitwasyon sa mga mayor nga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Pero kung may makita kita, tidira kag makambal kita nga nangin mapinuslanon ining retraining. Di ba? Isa pagid siguro ginapreparar man ini sila sa kung ano pagid ang mga nagakadapat sini nga maintindihan, hindi lang kay mahibaluan. Kabalo ako banwa nga ining mga traffic enforcer, kabalo magbasa, kabalo sini iya magsulat. Pero ang labi kag labaw sa tanan ang pag-intindi sa ginapatuman sini iya nga ordinansa. Kay kung naintindihan mo ordinansa nga ginapatumang mo, bisan nagapapiyong ang imo sini nga mata, mahibaluan nimo kung ano ang nangin bayolasyon sa isa ka motorista. Tiaton ginabi-abi naton ang rolyo sa aton sinima traffic enforcer diri iya sa syudad sang Iloilo. Nakita taman mo nga kuntig irinit nagapatial man sila sa init. Kunting urulan, ting iban sini nagasulay, ang iban may kapote, so on and so forth. Pero galing banwa may ara, gidya sang pipila nga nagahatag sang malain sini nga imahe sa aton sinima traffic enforcer, traffic auxiliary. May magagin pa
halin na sa pwesto, ginpahalin na sa PSTMO, bangod nga nagapangayo-ngayo, sandig sa reklamo. After sinang insidente, after sining kontrobersiya, may mga disciplinary action nga ginpatigayon sa mga barumbado man nga traffic enforcer sa mga bintauso man nga traffic enforcer. Ti kabay pa ining disiplina plus di retraining. Hopefully may maayo na kita nga mga traffic enforcer pagkatapos sini sang 3-day retraining program nga ginkandak sa bahin sa University of the Philippines, lakip na din ang bulig sang Metro Manila Development Authority. Samtang sa bahin naman karon iya sa pagpasaka sa kaso sa mga board of directors sang kooperatiba dira iya sa city government. Amo ni blang hambal nila nga takos kag angay lang gid nga pasakaan ini sila sang kaso. Pero kung mabayaran man lang nila ang ila sini nga utang, base may mga konsiderasyon pa man. Pero kung sa ila sini iya nga mga dokumento nga igapresentar, nga hindi na gani, halos gani nga do ipangatsi mo na lang, ubos na rin ang imo sini iya nga net pay kada bulanan or kada payroll, tapos nang utang ka pa sa nga 5, 6, 7 kasampaw sa kooperatiba. Tiyan mo niya mga nagakadapat sini nga kasuhan sa aton sini magkabumbo. Tikod si City Councilor Romel Duron pa, sinya grabing natukiban ko. Loan ka subong nga aga, approve dugay-dugay. Loan ka karon sapon, hingagawon antes si magla 5 nga maaprobahan ang imo sini nga loan. Tina kuno sa mga officer or sa mga katapos ang board of directors. Pero kung ordinaryo ka lang nga miyembro sa kooperatiba, igod-igod ka na of which unfair iya banwa. Lantawa ba lang mga miyembro sang board ang mga officer dira sa nga kooperatiba? Mga department head, mga retired employees ng city government, ang mga miyembro, mga ordinaryo nga empleyado sa city government, tiini sila banwa in good faith nga invest dira sa kooperatiba para nga tibisan papano maghulag ang ila sini nga kwarta. Pananglitan may kinahanglanon sila, may emerhensya, may dalaganan sila. Kaya pang dalaganan nila kay tinaba na. Tinaba na sang pila sinidri ka mga buhaya kag buitre. Nga nagapakuno-kuno, nagasuksok sa uniforme nga puti o kon sky blue kag nagatrabaho sa city government. 1 minuto na kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay sa Udto, istoryahan naton. Mga durugista nga nagkaladakpan sadto, way kuno kadudlaan nagabalik yapon sa pagduso sa illegal nga droga suno pa sa City Drug Enforcement Unit. Ang PIDEA naman, o ang Philippine Drug Enforcement Agency, makabulig kuno ning SIM card registration sa anti-drug campaign sang nasambit nga talatapan. Kag mag-live-in partner sa nilaw na kuan sa masobra 1,200,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Pagbalikta, balita angot sa illegal nga droga. Aton sini pag-istoryahan pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras naton. 2 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 6 to 12, 2023. Sa ining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapang-agda sa inyo nga magpanyapon sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyo pagkaon, ila kamo pagalingawon sa ila great selection of songs sa Concert at the Plaza nga magasugod alas 6 ang gabi sa Agosto 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparapon sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 13, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Yari isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pahampang sa ikaduha nga palengke Joe sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Ako si Randy Sario, nakaedad ng 42 anyos. Ako taga Simol Dismas, Simol Dismas Street, Arroyo City. Nagdaog ako ng 500 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos na cash. Nagdaog ako sa Give Me What I Want ng pang sa swerte sa palengke Bombo Radio. Ang kwartang ito para sa sulod balay. Salamat gid sa Bombo Radio, Star FM. Basta Radio Bombo, Star FM is all for you. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nga ako no, madamo sa gyapon sa mga nagakladakpan nga nagaduso sa illegal sining droga kag kung i-check nimo ang background, nakaagi na nito kang nakaagi naman dakop sadto. Suno sa City Drug Enforcement Unit, sinya ang iban sinabi kay kalabanan sila isang kadudlaan mo. Ang iba plea bargaining pagkatapos sini kung makagwa kung mahilway na nagabalik sa gyapon sa pagpaligya or pagduso sang illegal nga droga. Tiko na muning sitwasyon ano imon sa aton sini kapulisan bay. I-check tabi si Bombo Peter Jan Bayas ka PJB Master sa report, please come in. Walti sa pinakalitas karong Bobochamp na kaso diri isang pila ka managladakpan iya sa may angot sa paggaduso diri sa silinga ginadabili nga droga. So sa kadamo-damo sa nga pagpatigayon nga operation diri sa mga kapulisan naton, hindi lang diri sa may iya ka City Drug Enforcement Unit, so may iya ka Regional Drug Enforcement Unit naton RBEU ang nagapatigayon diri sa pag-operate iya kag pagpatigayon diri sa mga sunod-sunod nga mga bypass operation sang damlag lang kag tugtog iya sa subong. So diri kag sang pinakulihi nga pagpatigayon sang pag-file sa silinga kaso sa ila diri Bombochamp didto kag natukiban diri sa aton head sang City Drug Enforcement Unit sa pagpanguna diri ni Police Colonel Antonio Benitez Jr. na may mga ara ini sila iya nga mga pending nga mga kaso na. Una tinakaladakpan ni siya kag same man nga kaso iya so related gihapon iya sa ginadabilian nga droga. So may mga pending nga mga drug case ang kalabanan sila kag nagpatigayon lang nga nag-apply sang provision kag isang time ang iban diri Bombochamp may mga programa man nga ginapatigayon diri ang aton nga gobyerno man nga may mga pre-bargaining bala nga ginabargain ang ila sila nga tagsa ka kaso kadug natagaan sila tsansa nga makagawa lamang sila ang magbago sa gyapon. Pero diri kada obserbahan sang mga operatiba naton kada recent time sa sila nag-file nga kaso nga ini sila tanan may mga pre-bargaining gid majority sa kason kalabanan nga mga operasyon sa operatiba naton amo ning ila sini nga obserbasyon sa tagsa kapag pasaka na sila sang kaso sa sini mga nagkaladakpan diri Bombochamp. Sa kabahin bala no si Police Colonel Antonio Benitez Jr. ang chief diri sang City Drug Enforcement Unit sang aton sa diri nga ma-interview. Naga-involved sa pagbaligya sa illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo City nga naka-avail sang plea bargaining. So, buting ganon, dati na silang natakpan sa pagbayular sa RA 9165 about illegal drugs. Kag nakagwa sa benepisyo sang plea bargaining, kag nagbaligya naman liwat kay ang isa dira ginatanaw naton nakakita siya sang connection sang ato sa dito sa sulod kag ginhimo niya nga pamaagi ining ginhatag sa iya nga tsansa nga makagwa ining plea bargaining. Amo ning ginhimo niya nga pamaagi para makagwa liwat. Kag hoping tani nga naka-avail sa plea bargaining magbag-o na, hindi na mag-intra sa illegal nga activities nga ginhimo sa una, but
Unfortunately, may mga nag-avail sa plea bargaining na nagkaradakpan na naman. Ay. So, bot ringon tani mismo sa lagi naton, sir, kung naka-avail ka ka free bargaining kung diwat pagbalik ka, dira tani niya nga daw ano lang siya, mangin guilty na siya lang, hindi na siya kagwa-diwat. Isa sa ginatanaw naton tani amuna galing kay gina-suspend manan nila ang amo sina nga ano mo nga halog nga provision sa aton layi. Tani chance na nila ang bag-o galing kay ti wala gid ang iban ginagamit lang na para magbaligya naman duwat. So, may ibang sir kalabanan nadakop nyo, hindi lang din na paidalom sa drug test asay siya nakapost siya. So may ara mostly kalabanan positive positive na nagamit yun. Mostly siya nagkaradakpan nga naka-avail sa plea bargaining. Nag-positive gid sa drug test nga ginkandak sa ila. So at least ang bilang ikaw sir sa chief sa City Drug Enforcement Unit team. So ano ang sarang abing mapalapot bilang sa side sa police para nga bisan paano mapalapot aton ma-concern nyo about sa pagtani nga hindi magsige maglala ang drugs. Tani ang aton kampanya sa illegal nga droga hindi lang ni trabaho sa pulis, multi-agency ini to include sa community tani magbinuligay kita parang ang magwa through plea bargaining hindi na magbalik sa pag-re-engage ang iya illegal nga bluwaton kag sa tao man nga gintagaan tsansa nga makagwa ani magpangabuhi na sang insakto kaya mo niyang ginatag sa ila sang layi nga makagwa through plea bargaining ani hindi nila pag-gamiton ina para maghimo sang kriminalidad diri sa aton syudad labi na gid sa Iloilo City. So si Police Colonel Antonio Benitez do ka subong bara bumutsam kon mayor de edad ka do di say mani kon ga pre bargaining ka kung may ikaw anay dati nga may kaso ka sa droga di maka-avail ka sa sining mga pre bargaining ani pero ang girehimo sa iban pagpagwa nga naka-avail. So balik magyapon. Balik magyapon sa pagduso tapos ang daw gatudlo man nga kumadetain ka dito iya sa sulod ba iban nga mo mala permi nga practice tra nakatigayon naka-avail ka pre-bargaining so may mga advice nga mag-apply ikaw hasta nga sa ulihiyati naka-avail ining mga iban nga nagkalagakpan sa nadi kag majority ang kalabanan. So dito pagwa la diwat magapon nga may mga simpre may mga koneksyon mo. Bot silingon nga may koneksyon sa sulod kag sa guwa man daw ka hapos ilab lang mag transaksyon diwat kag diwat nga naga-engage sila gihapon sang pagduso nagasay sa pagduso sila dara so nagagamit pagid sila so man kung paano nga sa tagsa kapag dakop sa ila aside nga ginata crime lab ning nakalagakpan kag ginata submit man diri ang mga recoveries nga for confirmation kung bala kung drugs man kag ginapa-undergo sa pag-drug test ang kalabanan sila sa ila nga nagkalatakpan na naka-avail sa pre-bargaining. So ang majority hambal ni Police Colonel Antonio Benitez so positibo gihapon bubo champ nga nagagamit asay sa pagduso so nagagamit gihapon sa sining ginadumilian nga droga ang ining mga nagkaladakpan mo champ. All right. Pero sa karon sining mga tiniyon master ang mga bypass operation dagkuanay. So kung magdagkuanay, maglapaw ka na sa point or 0.99 grams sang suspected methamphetamine na hydrochloride o kon shabu, why na sang plea bargaining agreement nga matabo? Kay sandig sa Republic Act 9165, ginapanugutan lang ang plea bargain sa kunang quantity nga imbulbado ang kadamuon is 0.01 gram to 0.99 grams ang suspected na shabu. Tikon magdagkuanay na ni Master, why na ni plea bargaining, magutok na komunitos prisuan? Labante, iban sa tuya, why pa man ang standard nga mga recoveries to, iban ganito ka operation sa nagligad to, tag-isam lagi ito ka sa sido, sang pudyot man lang. Diba? Pero sumukid lang ko anay na ni. Why na ni plea bargaining niya? Tisubong naman kung paano nga daw mabudlay, magambal nga daw napasiguro naman sa pulis nga daw langko naman labobot sa ang operation nila. But silingon nga tiga transact sila sa dalangko. Ang ilang nga mga
bypass money, hindi magnubo sa tag 10, 15, ay bangiriya, taglampot, tag 20 mil ang transaksyon. Oh, Sobra pa gani. balan mo, Master, subong waisang mambal naton, waisang drug lord. So, kanya-kanyang galawan kung sa mga Tagalog publa. Tapos, bala naman nila, insindihan man nila mainit, subong iyang illegal drugs. So, kung mag-transaksyon sila, dalagkuanay na lang para nga kung matigayon ang ila sining transaksyon dalagkuanay, makapaminsar sila mapadayon ko o kung mapatunaw-tunaw ko anay. Pero ting iba nagakatip lang sa kadako kag easy money kung nagaduso kay legal nga droga mo. Amo na nga dalag ko anay ang transaksyon sumong Bombo PJB. So mo sa pinakaulihi ang sa side niya sa kooperatiba naton ang ulihi nga nadakot nila ti abotol mga dalagko ng mga recoveries kal mga weight siyang subong na pang-recover so sobra sa standard nga iniresen maka-avail siya na diri. Pero ang nabali Sir Benitez ang ulihin nga mga operasyon nila pinaka-avail sa pre-bargaining. To sa una, iban guro bumutan na ligara naman ni tinuig gani. Sa tinuig nga naka-avail sa pre-bargaining sila, tiliwat nagbalik, nagduso, ang pamangkot pila ka tuig nga tiner sila diri sa guwa, naka-avail sa pre-bargaining. So do sige megapon nga mo subong nga ginapanangguan sa mga operatiba naton nga ma-monitor kag sa bulig sa mga pila ka mga tawo sa komunidad naton. Amo na ginapawagan ni Colonel Antonio Benitez kag sa City Director naton si Police Colonel ang Juristic Ordica. So dako gid mabulig diri sang tanan kaya ang ginapid nga information diri bobotsan ti ginabalidate kag positibo. So dira nga ginandergo nga pagpa-operate o pagpapatigayon la sa transaksyon kag dira na ang magsulod ang ining pagpatigayon iya sa bypass. All right. Waldo mo daw nga report diwat para sa mapagalagan sa Bombo ay sugto inigilaman sa Bombo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayeska. Tiining plea bargaining kung tani ni isa sa mga kapuslanan sa nibla nyo kung ano para nga matagan sang mga sadto drugista mapriso, madudla hatagan sa nga magbago nga magpangabuhi sa insakto. Pero mas ginapili nila iya sa gyapon ang pagbalik sa nasambit sining illegal nga negosyo. That is why monitored na sila sa ngaton sin makapulisan, kag kun inyo sini gani iya saksihan tagsa sini ka may mga bypass operation ang masami sini nga malibad sini nila nga nagbag-o nako why na kuya gamo sini why na ko gamo sina. Pero sandig iya sa monitoring sa ngaton sini nga drug enforcement unit, the City Drug Enforcement Unit, the Regional Police Drug Enforcement Unit, same as with sa Provincial Police Drug Enforcement Unit, ngati ining mga tawo nga markado nga daan, ang nagabalik pa sa gyapon sa pagduso sa illegal sining nga droga. Ini gani mas naka-establisar sila sang maayo nga koneksyon sa sulod sang prisuan. Kita nyo, transaksyon dalag ko anay. Aring ihimplo nga may dalag ko anay sining nga transaksyon mag-live-in partner sa nilaw. Nakuhaan sa masobra 100,000 pesos nga balor sang illegal drugs. Sagin kasa sini iya nga bypass operation sang aton sini mga otoridad. Ikon sadto tag-isa lang may mga grupo-grupo. Subong iya daw kasubong ginahimo na family affair ang pagduso sa illegal sini nga droga. Kay makapila na kita makabis makasalapo nga ang nagakaladakpan sa bypass operation kung hindi mag-asawa, mag-live-in partner. I-check bala naton ang balita ni Bombo Marisol Binyas. Kay sagin kasa sining bypass operation, dako-dako man yun, lapit or masubra 100,000, 102,000 nga balor sang illegal nga droga. Tiyamakon mo street level individual ang ganing mga ginpang dakopay.
nakuhaan sa masobra 100,000 pesos ka balor sa illegal nga droga. Si Bombosol may follow-up report. Sol, sa report please come in. Dakop sa ginpatigayon nga bypass operation ang mag-live-in partner sa Pantalan, Anilaw, Iloilo. Kung sa diin nakuha sa mga suspetsado ang ginagulubanta 15 grams ginaaligar shabu nga may estimated standard price value nga 102,000 pesos. Ang mga suspect amo Sanday Jose Onofre Lapupa, 35 ang edad, kag si Jeremy Lapupa, 39, isa ka masahista kag native sang Bacolod City kag puros mga street level individual. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Captain Maria P. Umiten, hepe sang Anilaw Municipal Police Station, ining si Jeremy nagbulig naglaga na sila sa Tiyabana. Kag ining ginalib-in niya nga si Jose Onofre, amo ni siya ang iya nga nakalib-in nga hambal ni Police Captain, gina-identify ini siya nga second o kung third cousin sa iya nga bana. Mga duwa naman kasi mana ining duwa nga ginapang-monitor kung sa diin ang ila operasyon sini amo ang province-wide. Meaning, ginapili ni nila kung diin sila maduso. Kag nagabulos-bulos ng ining duwa sang pagbarigya sang ginaaligar sa bu. Tinatimingan sang time nga to, sang gabi, nga duwa sila nagugdanay kag dito nadakpan ang duwa. Na-recover sa duwa amo ang 7,500 by bus money, isa ka transparent plastic sachet, kag apat ka heat shield, plastic sachet nga mga ginapang-aligar sa bu. Bali ang area na di Bombocham, kung sa diin sila nadakpan, tama ini siya ka surod doon nga lugar, kag madulong pa ang pag-describe gani ni Police Captain Umiten, tubuhon ang area, kag naglabot hasta maaga ang ilagid patigayon nga bypass operation. Nahibaluan man nga sa syudad sang Iloilo gid sila nagakuha sang ila supply kag ina padayon pa iya nga gina-verify man sang kapulisan kag ginahibalo. Nahibaluan nga nagapanag-iya ining Jeremy nga ni kaganiya nga bana sang isa ka boarding house diri sa syudad sang Iloilo. Kag subong for further verification pa kung nakasuyop man gid ining duwa bago nga syempre nagkasa sa operasyon ang aton mga kapulisan dira sa Anilaw Municipal Police Station. Pero nag-amin naman ining duwa nga nagagamit sila sang illegal nga droga. Subong nagapangatubang duwa sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 sa paglapas ng Section 511 kag 26. Ara sila subong sa Anilaw Municipal Police Station kag padayon pa nga ginaimbestigahan nga para mahatagan sang nagakaigo ang kaso. Sa dugang nga pahayag aton pangatian si Police Captain Maria P. Umiten, hepe sang Anilaw Municipal Police Station. Duwa ni SLI nato ang street level individual. Kung sa diin isa ka 35 anyos nga si alias Junior, pag ining isa ka 39 anyos nga si alias Mayang nga isa ni siya ka masahista. Ini sila nga duwa mag-live-in partner. Kung makita naton sa ilang tuod gid niya apelyido o sa ilang ngalan, pareho ini sila. Kay ining si alias Mayang separated na siya. Hiwalay lang, hindi sa wala pa ni sila na papaanal or whatsoever. Nagbulagay lang ni sila sa iyang husband kag ining iya nga ginalive-in subong amo ng second or third cousin sa iyang husband. Taga diin sila gid ma'am? Oo, taga sa Dumagas, pero ang babae native ni siya sang Bacolod. Pero diri ni sila yung nagapuyo sa Dumangas. Pag may ara, ina sila nga boarding house sa city. Oo. Paano sila ma'am nakakadto sa Anilaw, ma'am? Oo. Kay kundi ato ni sila ginamonitor for almost 2 weeks. Tapos, syempre sa bulig sang ato nga confidential agent, na patigayon na naton sila sa drug by bus. Kagun sa diin na natigayon, ining transaction nga diri na sila ang kapili isang lugar diri na patigayon sa Anilaw kag ini sila kasi nga mag-live-in ini sila ng province-wide sini ang ila operation. May ara time nga isa lang ang si alias Junior, may time nga si alias Mayang ara pag it so happen kagabi nga nagupdanay gid sila.
Kag aton nabatian si Police Captain Maria P. Umiten, ang hepe sa Anilaw Municipal Police Station. Bumucham. Alright. Inisi, Bongo Marisol Binyas para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bongo Radio Philippines. Basta radyo, Bongo! Street level individual pero masubra 100,000 lang na-recover sila siniyang illegal nga droga. Yamakon yung sinabanwa, din ay ginagahalin ang illegal drugs, no? Ang PDEA naman may pahayag diri may kangtanan sa SIM card registration. Lahambal sa PDEA, tining SIM card registration, dako gini ang bulig, batok iya sa kampanya sa illegal nga droga. Naibalwa naman subong banwa nga ti, damo-damo na sa mga pamaagi kag mga estilo sa nga pagbaligya sa illegal nga droga. Daw kasubong bala nga during the pandemic, no? Wala sa face-to-face. So, subong unawain naman sa face-to-face iya nga baligyanay sa illegal nga droga. Pwede na niya nga may mga drop-off point lang sila. Pinagi sa cellphone, drala sila transaction, screenshot, pasa sa Messenger, sa Viber, kung ano pa dira, nga wala na iya sang meet upanay para nga malikawan kuno ang buy bust. Pero ang iban dakop mangyapon sa buy bust, no? Check na pala si Bombo Hana Mendoza sa iya sining follow-up report. Bombo Hana, sa report, please come in. Mahimo nga makabulig ang Republic Act 11934 o kung ang Subscriber Identity Module Registration Act sa drug campaign sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 apang nagakinahanglan ini sa sabtina humalin at sa korte. Si interview sa Bombo Radio kay Attorney Deo Verheltan, Legal Officer sa National Telecommunications Commission, iya ginapahayag nga nakapaidalom sa layi sa Republic Act 11934 nga para sa disclosure kag release sang impormasyon sa tag-iya sang SIM card nagakinahanglan sa sabtina humalin sa korte. Kaya sunod sa iya, may criminal liability kag civil liability pa nga pag-atubangon ang telecommunication company kung makarelease ini sang unauthorized disclosure sang impormasyon sa tag-iya sa SIM card. Dugang paniya, ang mga impormasyon sa SIM card registration ginaprotektahan man ini sang Republic Act 10173 ukon ang Data Privacy Act kung saliin kung wala sang consent sang owner, hindi man ma-release ang mga impormasyon not unless may subpoena na sang korte nga i-release. Ginaathag man ni Attorney Tan na ang National Telecommunications Commission wala nag-store sa mga impormasyon na tuhoy sa SIM card registration. Kay bangod, wala sila sa database kag ang layi nagamandato nga ang mga database nga nagakaangot sa standards sa Department of Information and Communications Technology nagapaidalom na ang mga responsibilidad sa mga telecommunication services kaya sila ang may kapasidad nga mag-store sa madamo nga data. Kung Bombo Trump, kung sa Euron, kung may mga related na crimes nga naga-involve sa SIM card, ang telecommunication companies na ang i-subpoena agad mag-release sa identification sa registrant. Ang responsibilidad lamang sa National Telecommunications Commission diri amo ang mag-deactivate gid lamang sa mga numbers nga related sa scam upon proper verification para hindi na magamit. Apang nakastore sa gihapon ang data sa mga telecommunication companies matapos ini i-deactivate. Yari bala kayo pamatian naton si Attorney Deo Verheltana para sa mas klaro nga pahayag niya. Well, the rationale behind the law is that there will be a medium for our local authorities or investigators to check the identity of the SIM registrant or the SIM owner, especially on crimes related to or may subject ang SIM card. I'm not only talking about drugs cases, also like for grave threat, scamming, or terrorism. So that's the rationale behind the law for at least meron kitang medium to identify because it was difficult way back before the SIM card law to at least identify those owners of the SIM. However, under Republic Act 11934, nakabutang gidira na for disclosures
there is a need for a subpoena from a competent authority after proper investigation. So it requires a court order from the court for a subpoena to release the information or to disclose the information related to the SIM registration or kung sino man tag-iyas ang SIM. So kung gusto nila mabalaan ang identity to sang SIM owner if related sa drugs case, well, it requires a subpoena from the court na para hambalon ang telco to release the information. Kaya kung tanawon naton, dako-dako abi ang multa sa mga telcos naton, and there are may criminal liability ini aside from the civil liability for unauthorized disclosure. And lastly, ang information abi sa SIM registration is also protected by the Data Privacy Act. So dapat siyempre kung without the consent of the owner hindi man na mahatag, not unless there is a valid ground kag may ginsabina na sa court na i-release. So posible as long as na ang na-comply sa rules sa Republic Act 11934. And I would also like to emphasize kay damo di ambiga kadto sa opisina kaga pamangkot kung sino ni number, sino ni ang tag-iya sini, especially sa mga scam. Now, the National Telecommunications Commission is a regulatory body, of course, that we supervise all the telecommunication industry, including radio, broadcast, cable TV, as well as other forms of telecommunication using radio devices. But we do not store information related to the SIM card registration simply because wala kami di database. The law mandates that the database under the standards of the DICT is ara sa sole responsibility sa mga telecommunication services naton because they have the capacity to store a lot of data. May budget sila. Second, optimization abi permi na nila ginaobra para at least to avoid hacking or at least ang standards ng cybersecurity. So if there are related crimes that involves SIM card, telco na ang isabina for the release of the identification of the registrant with regards to that mobile SIM number. Ang NTC naman, if gina-deactivate lang namon na those numbers na involved sa scam upon proper verification para hindi na magamit gid. But of course, stored man na gyapon ang data sa telcos. So even if deactivated na pwede gid na man gyapon ma-determine ang identity sang person behind that the owner of the SIM card if related sa isa ka krimen. As long as there is a subpoena from a competent authority upon proper investigation. That is under Republic Act 11934 and in accordance with the implementing rules and regulations with the SIM card law. Kag aton ang nabatian si Attorney Rio Vergensana ang Bombo Chong. All right. Kini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniyang follow-up report. 36 minutos na kaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ang Iloilo Provincial Government luyang nga i-involve ang mga kabataan sa mainstream programs ng probinsya. May kantanan sa agriculture kag entrepreneurship. Samtang may roadshow mano sa may kantanan sa capital formation para sa mga MSMEs kag startups ginpatigayon sa Securities and Exchange Commission. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumoras. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan. 42 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpalagad sa Bombo Haray. So to check na naton this time si Bombo Lindsay Bade. Luyag nga i-involve ang kabataan sa mainstream programs kuno sa probinsya. May kantanan sa agriculture kag entrepreneurship sa provincial government. No? Check tabi Bombo Lin sa report. Please come in. Dako ang katungdanan Bombotsam kag kontribusyon sa mga kabataan subong sa sosyedad kag ini Bombotsam ang ginahimo nung tikang man sang bahin sang Iloilo Provincial Government sa pagselebrar sang Linggo ng Kabataan 2023 kung sa diin ang focus gadri amo ang aton nga youth sector. Sa pagpakigangot naton kay board member Bianca Riquinto Espinosa, ang Sangguniang Kabataan Provincial Federation President, iyagin pahayag gati very important gid ang partisipasyon sa mga kabataan sa subong nga mga tinion kung sa diin may ara sa mga activities nga ginpatigayon kag ipatuman ang bahin sang Iloilo Provincial Government kung sa diin mahimo gid nga mabuligan ang ining mga pamatanon nga ti maka-engage sila sa mainstream programs sang Iloilo Provincial Government, particularly sa bahin sang agrikultura kag sa negosyo or entrepreneurship. Kung ang nanging pahayag pagani kahapon ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga hindi lang sa future kinahanglan ang mga pamatanon or ang mga kabataan, kundi mas kinahanglanon naton sa subong nga mga tinion nga ti ma-involve sila sa agrikultura, sa entrepreneurship. Kay sa bahin ni board member Riquinto, amo ni ang mga butang Bombotsam nga ang mga kabataan subong bala nagadistansya kag do hindi na sila interesado pa sa agrikultura. Tikon wala sang may mangin interesado sa agrikultura, mangin sa pagnegosyo Bombotsam, sa palaabuton wala kita sa mga mangunguma kay ti kalabanan dari nga mga farmers sa subong Bombotsam amuyang may mga edad na. So sa palaabuton sunod dari kay board member Riquinto basi mawadaan kita sa mga mangunguma kag mga businessmen dari sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Actually nagakollaborate man ang Sangguniang Kabataan sa Youth Development Council, ang mga ining mga mga organization nga nagkalain-lain nga mga organization nga kung sa diin may ara sa mga specific areas sa lang ginatutukan, like for example sa health, ang mental health sa mga kabataan kay ti sa subong mga tinion ang contribution kag ti ang rolyo, ang papel sa mga kabataan very important gid kun sa diin ti ang iban dari sa ila
nalulong sa barkada or sa masami sa social media ang ila kalabanan nga focus rason nga tingin mga activities nga mahimo kag tingin patuman sang Iloilo Provincial Government Bombotsam nga mapagwa man sila sa ila tagsa ka mga lugar or ila tagsa ka mga balay para nga maka-engage man sila sa iban pagid nga mga kabataan makaulo istorya kag syempre with the help man sang SK Federation. So pinaagi man sa sining linggo ng kabataan 2023 dali man involved sa entrepreneurship or business ang mga kabataan kag tigi na encourage gidari sa bahin sa Sangguniang Kabataan Provincial Federation President ngati ang probinsya sang Iloilo ya in full support gid sa youth sector kag naglaom sila for future collaboration man sa aton nga mga pamatanon kag ini man actually Bombotsam best representation man isang Iloilo province ang aton nga mga kabataan diri sa probinsya sang Iloilo with regards man also sa mantra man sang province na more progress Iloilo o kunang ining movement for a robust, progressive, globally competitive and resilient province of Iloilo nga ang strongest and largest part diri sang movement amo mismo ang aton nga youth sector. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Sangguniang Kabataan Federation President Bianca Riquinto. So every year ga-celebrate kita sa Linggo ng Kabataan. Ang participation sang mga kabataan is very important and also ang involvement nila sa mga crucial issues, especially social issues sa aton. And awareness man nila is very important sa sining Linggo ng Kabataan. So we naghimo kami sa mga activities that would help them and to engage them sa aton nga mismo diri sa province of Iloilo. Kag isa dito ka highlight sa ginpahayag ni Government Defensor nga luyag niya ang youth sector or ang aton nga mga kabataan nga mag-engage man sa agriculture and also entrepreneurship. Yes. Ang hambagan ini Gov Toto kinahanglan ang kabataan subuong hindi lang sa future kundi kinahanglan subuong ang kabataan since kinahanglan subuong naton ang especially sa mga farming, sa agriculture, sa entrepreneurship kay doon mo ni ang mga bagay nga ang mga kabataan nga duga distance man kay abi nila para lang ni sa mga tigulang, para lang sa pero wala sila kabalo nga ang kabataan mismo kinanglan sila para for the future for this generation and for future generations. So kita mismo ang mga torchbearer, ang mga kabataan mismo ang torchbearer sang siniman nga mga generation kag sa for the future also. Oo, kag bisan tuod nga ginalantaw naton sila ang mga pamatanon, mga kabataan nga hope para sa future. Sila man very crucial man ang subong mga kabataan kay damo na bala sa mga especially ang ilabala nga attention mas damo laban na sa social media. Ang iban to peer pressure man po na kaisa sa diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Do we have specific nga mga programs para sa aton nga youth sector? Well, mostly ang Sangguniang Kabataan, we may ara kita ga-collaborate kita sa mga local youth development councils para mabuligan man sila no ma-empower man ang aton nga mga organization. So ang local youth development council bali mga organizations ni siya nga lain-lain nga mga youth and youth serving organizations. So halos tanan naton nga mga areas of participation such as health, inclusiveness, and also mga governance, ginatouch ina naton. So each year, especially sa Linggo ng Kabataan, dira naton na ginahatag naton tanan yung mga activities naton. Pero other than that, gahatag man kami mga activities sa Sangguniang Kabataan. Okay. Nabatian Bombotsam si ex-officio board member Bianca Riquinto Espinosa. Amo na gid man nasubong abi ang isa sa mga nakita naton nga dula ang huyog sa mga masunod sini nga mga henerasyon bala. Isa man siguro Bombo Lins ang pagkadismaya sang mga first generation farmers ngati makambal sila sa ila sini nga mga kabataan nga eskwela kagid mayo daya toa hindi ka mo mag-ilog
sa akon nga mangungumalang ko kay amo sini kapigadong pagpangabuhi. Dumangaan mo sina bala Bombolens ti ang amo sina nga senaryo nakita ta kay ti ever since madumduman malang ang mga mangunguma naton iya nga mga kauturan kon tsimpos sa campaign period sa palabuton ng eleksyon. Yes, amo gid Bombot Sam, amo gina ang masubo nga kamatuoran nga ti ang aton nga mga mangunguma subong hindi na yan nila luyag nga ti ma-engage, ma-involve ang mga kabataan nila sa pagpanguma kay kun kaysa way gid man kwarta Bombot Sam mo manubo ang baligaanay sa palay pero ting baligaanay sa merkado taas naman presyoanay daan sa nga bugas sa subong amo na nga ting mga pamatanon subong do lain na yang ilang nga luyag pero ti sabahin sa provincial government ipakilala liwat ang agrikultura kag kun anong saranga or benefit nga ti makuha Manila sa pagsulod sa agrikultura and also sa entrepreneurship man Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay bade kay kon makita sang mga ginikanan or mga first generation na farmer nga maayo ang sitwasyon sang pagpanguma kon bastante ang bulig sang aton sini nga gobyerno way ginapabayaan sang gobyerno nga sindikatuhon sang mga middleman ti damo guro ambisyon sa ulihi kung ako yang magdako mailog ako kay tatay nga mangunguma kay sa 8 kami ka magutod napatapos siya kami tanan, 4 ka, isa ka doktor, isa ka pulis, isa ka engineer, isa ka piloto, isa ka seaman, isa ka nurse, kag isa ka mangunguma. Tiyang agot among mangunguma, tiyang agot among masunod sa iya sini nga ginikanan. Ti ko na mo sinatani ang perception sang tagsa sini ka next generation kunti mayara pasagyapon sang mahandom nga mangin farmer ti kon entrepreneur ikaw iya banwa tanan-tanan subong sa aton sarangin iya mangin isa ka entrepreneur ang pamangkot kun paano gani ang Securities and Exchange Commission mayara sang roadshow on capital formation para sa mga MSMEs. Ining mga startups so kun maumpisa ka pa lang bala sa imo siniya nga negosyo, check naton bala si Bombo Ria Mumblan kay ni siyang nakatambongo sa ginpatigayon sini nga roadshow on capital formation for micro, small, and medium enterprises. Bombo Ria sa report, please come in. Ginpatigayon sang Securities and Exchange Commission ang roadshow on capital formation for micro, small, and medium enterprises and startups subong adlaw. Tinutuyo sang sini nga hilikoton nga maghatag sang komprehensibo nga learning platform nga maga-feature sang plenary sessions nga ginapangunahan sang prominente nga mga tawo nagikan sa Philippine crowdfunding intermediaries. Nalakip sa roadshow nga ini ang diskusyon natuoy sa initial public offering listing sang Philippine Stock Exchange Incorporated kag Investment and Capital Corporation of the Philippines. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga yara man nga nagtambong sa nasambit nga roadshow iya ginpahayag nga mga id sini nga ginamonitor ang local economic development and investment promotion kag iban pa nga government offices kag organization sa paghatag sang dekalidad kag masanyog nga negosyo sa komunidad ilabi na diri sa syudad sang Iloilo. Suno kay Treñas, personal sini nga nakitaan nga amat-amat na ang pagsanyog kag oportunidad para sa mga micro, small, and medium enterprises kag start-up companies sa diin nagapati ini sa ila potensyal nga mapasangkad ang ila inibalo sa capital market. Ginpasalamatan naman sang alkalde ang Securities and Exchange Commission sa pag-empower sa mga Ilonggo micro, small, and medium enterprises sa handom nga mangina masunod nga business hub sa Pilipinas. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. So contrary to that,
Also to add, Bombo Cham, no, ginainganyo naman sa Securities and Exchange Commission ang mga negosyante nga lantawon ang alternatibong nga solusyon sang ahensya kung financing ang pag-aistoryahan kaangay na lang sang ini nga crowdfunding. Ang crowdfunding sa aton mga kabombo amo ini ang isa ka offer o kon sale of securities sa isa ka limited scale nga ginpatigayon sang intermediary pinaagi sa online electronic platform. Sa interview sa Bombo Radio kay Vicente Graciano Felizmenio Jr., Direktor ng Markets and Securities Regulation Department ng Securities and Exchange Commission, iyagin pahayag nga tiun na para lantawon kag kunaon-naon ang ano nga maayong financing solution para sa isa ka negosyo. So kay Felizmenio nga makasalig ang mga negosyante nga ang nasambit nga financing solution ang sarang lehitimo kag rehistado sa Securities and Exchange Commission. Sa uli, para kay Felizmenio, desisyon na ina sa negosyante kung hiyang ini sila sa amo ini nga financing solution. Pero pamatiyan naton si Vicente Graciano Felizmenio Jr. We call upon all MSMEs and startups that again, we are presenting to you an alternative option for financing. So the crowdfunding intermediaries, we don't endorse each and every company, but we endorse the fact that they are registered with us. We are looking over them, and they have legitimate business with legitimate license. But as to the business arrangement, of course, you always have to look up for yourselves and see if indeed this is good enough for you, other than the other financing options out there. Sa ina, compare. Si Mr. Vicente Graciano Felizmenio Jr., ang Director sa Markets and Securities Regulation Department sa Securities and Exchange Commission. Magluwas kay Mayor Jerry Triañas, nagtambong man sa nasambit nga roadshow si Commissioner Kelvin Lester Lee, kag iban pa nga mga crowdfunding intermediaries nga lisensyado sa Securities and Exchange Commission. Bombo Cham. Alright. Ini Ari, si Bombo pwede ta mapabati tingol ni Mayor? Okay. Pamatian nato ang pahayag ni Mayor Jerry Triañas. Representatives of the Securities and Exchange Commission and the Philippine crowdfunding intermediaries, various organizations present here today, all the MSMEs and startup companies all over Panay and Ibarra. As the father of Iloilo City, I work closely with our local economic development and investment promotion legislative office, as well as with the other government offices and organizations in putting a premium on fostering a thriving business ecosystem in our community. Throughout the years, they have been active in driving innovations and fueling opportunities for MSMEs and startup companies because we believe in the incredible potential that you hold. Today, with the help of the SEC and the crowdfunding intermediaries, our MSMEs and startup companies will be equipped with knowledge on how they can expand their businesses by tapping the capital. Si Iloilo City Mayor Jerry Triañas, ano siya, tumang ini ang pagpasalamat niya sa Securities and Exchange Commission sa pagpatigayon sa nasambit nga roadshow para mapasahan yung pagid ang micro, small, and medium enterprises diri not only sa Iloilo City but sa Bugos man nga Panay Island, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblana para sa #1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo siniya nga report. Ang oras naton impunto 2:00 na diri sa pagpangalagad sa nga Bombo anay sa udto. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Sa promo ng Bombo Radio, premyo ang nagahulat sa mga winners. Ako si Lorna Fernandez, sang Barangay Uñati de Leon, Armapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Nagdaog sang 1,000 pesos nga cash bilang consolation prize winner sang August 5, 2023. Ari isipon ko, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Nor Brute Cubes ang prop o purchase ko. Kaya mo ini ang ginagamit namon sa karinderya. Madamo nga salamat sa Bombo Radio kag sa mga product sponsors. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 6 to 12, 2023. Sa ining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapang-agda sa inyo nga magpanyapon sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyo pagkaon, ila kamo pagalingawon sa ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza nga magasugod alas 6 ang gabi sa Agosto 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang igaparafon sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 13, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame kono nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas
agud makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, Good afternoon, good sa inyo mga kabombo. TGIF, thank God it's Friday, 11th of August 2023. Good afternoon sa inyo. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. One day before kita nga mag-announce ang ato naman nga panibago nga winner sa siningang semana, and of course ang ato nga pag-interview buwas sa kay Brave and Unique sang Pavia. Welcome sa inyo tanan mga kabombo. I hope everybody is doing good and wearing that very beautiful smile. Wala naman na nato, no? Nagapagwapo sa ato ng aton nga smile. So keep on smiling. Ngiti kahit bungi. Anyway, sa nga hapon mag-enjoy kita. Wow, love story ha ni Lola Tiray ang installed sa aton diri. Daw inspired gid sa pagsulat sini, medyo mahaba-haba pero because love story exciting. So bantayan nato ni na sa diligid lamang madugay. For the meantime, kumustahon ko lang ang inyong mga istorya tapos na. Natapos niyo na ang inyong mga experiences, ang inyong mga love stories, or inyong mga inagyan sa kabuhi nga luyag nyo man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Dapat everyday you have to come closer sa inyong goals, sa inyong dream. So kung goal ninyo, makashare man diri sa KLP. So dapat ginaamat-amat nyo na ha, ang inyong mga istorya dira. And then kung ready na ina, email na dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And now it's time to relax while smiling. Ari ang bahanon para sa inyo tanan from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Kaupo din niyo si Tita Regine. This is KLP. Good afternoon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay
sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sadyang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mamatama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalangas ng loob mo. Nakikita ko baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako by Francis Lazatin, di ba ba nila? Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. O din kada. Ayaw o gusto? Anyway, I'm sure gusto nyo nga makabati sa nga mga istorya nga makalingaw sa inyo dira, especially kung love story. Amo ina ang i-share sa aton sa sining nga hapon ni Lola Tiray sa Baratak Viejo. You remember Lola Tiray? Siya to bala ang damo may ano gani manaras ang amo nga na encounter dito sa Mindanao. O sige, this afternoon love story nga i-share sa aton. So here we go, my dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo tita, sa tanan nga nagapamati, sa imo matahong nga programa sa KLP. Madamo nga salamat Tita Regine nga napilian mo ang akon kasaysayan sadto sa KLP. Tita, madamo bala ang nagapamati sa KLP diri sa amon lugar kag sa amon nga banwa. Bawo ginbantayan nila ang kasaysayan sang taga Negros. Natingala sila kung sino. Pag interview mo, wala sila kakakilala. Ulihin na lang. Tita, sorry ha, nahuya gid ako. Kag nakulbaan sad to kay sa ko basi mag-brown out. Di mag-brown out pero milang abi naga-brown out diri. So tita, pasensya ha nga nagautod-utod tong atong nga pag-istoryahanay, nagakadula abi ang signal. Way kaso Lola, tapos na to kag nag-enjoy kita tanan. So bata kag apo ko ang nag-assist sa akon. So salamat gid sa liwat. Tita Reg, ari naman nakasugbon sa akon kahapon lamang nga daw bag-o lang magkabos sa kabuhi ko. Tuig 1969, nagtapos ako sa elementarya, hindi na kapadayon sa pag-eskwela. Pigado, damo pa ang mga manghod ko nga maeskwela.
Nagbulig ako obra, bisan ano lang, basta masarangan ko. Tita malapad ang umani tatay, mapisan siya. Damo ang iyang tanom, saging, prutas, lubi, kakahoy. Ang kay nanay, ulutanon, root crops. Nagabaligya kami ni nanay sang produkto sang amon tanom. Sang primero tita, nagaupod ako sa iya. Pero sang ulihin na, wala na. Nakabatsyag na ako sang huya. Ang manghod ko naman ang nagaupod sa iya. Balan mo tita, nagakalipong ako kung mabaho kag magahod. Kontra ko ina. Nagabugnaw sulok-sulok ko. Nagakadulaan ako sang animo. Malipong ako dayon. Nagakatumba lang ako sina sa semento. Nagakakibot si nanay, kag ginatalabangan na lang ako, kag nagabukol ang ulo ko. Gipadoktoran ako, kag maluya ang heart ko. Maayo na ako tita, damo ang bulong ko nga ginainom. So samtang nga nagadinalaga na ako, damo na ang nakatalumpangod sa akon. Nagapawala lang ako. Si nanay tita, tama ka istrikta. Sa tulok na palang sa amon, kinahanglan maghalong kagid. Ang tanan niya nga ginatudlo sa akon, ginatuman ko. Nahadlok ako tita sa iya, terrible mangaking. Pero mapinalanggaon sa amon. Sang ulihin, natalupangdan na, nga damo ang nagadiskarte sa akon. Siling na, maghalong ka, hindi ka magpalapit sa ila. Malayo ang likaw ko sa ila. Balantita, wala ako maanad sa barkada, wala man nagalagaw, sa balay lang kag uma. Mahuloyon kag mahipuson ako. Kung may mamasyar sa balay, nagadalagan ako kag manago. Isa ka bes, naguna ako pauli halin sa uma. Pagabot ko, naghugas ako sang kaldero. Nabatian ko, may namangkot sa mga manghod ko kundiin ako. Sabat ka manghod ko, wala diri. Hindi sila magpati. Siling nila, ari diri, nakita namon. Nga ang ginapanaguan na kami. Pagkabati ko tita, nagdalagan ako kag magsulod sa tabungos. Ginasudlan ina sang humay. Naglukso ako sa sulod. Dako ina nga tabig, mga 20 kasako ang unod sang humay. Tita, hindi sila maghalin, mientras hindi nila ako makita. 4 sila. Dito ako nagpanago, kay may tabon. Dugay sila maghalin. Mayo lang, nag-abot sila nanay. Sang makita nila si nanay, naglakat sila. Namangkot si nanay, siling niya din si manang ninyo. Naghutik ang manghod ko, ara sa sulod katabungos. Ginkaduan ako ni nanay, kaginbuksan. Siling na, buwa ka na. Nagtindog ako, damo-damo tita ang humay sa lawas ko kag sa bayo ko. Maayo lang, wala si nanay nangaking. Balan mo tita, mangakig na siya kung mausik ang humay. Ginbuligan na ako panguha sang humay sa bayo ko. Sugad sadto, upod na kami bisan diin sila ni tatay. Hasta sang ulihi, tama nagiggasabad. Damo ang nagapanulay, nagalikaw ako sa ila. Daw ilahas ako tita nga nagadalagan kung makakita asang tawo. Nahadlok kita ko tita sa mga lalaki. Tita, para mahangpan mo, pero palihugin nilang pagbasaha sa kahanginan. Please lang tita, para hindi man maguba ang ilakadungganan nga mabalaan sa mga tao ang ilang ginahimo. Hasta subong tita, basta maluyagan nila, ginaamo nila sinit. Hindi ko na ma-share sa inyo ha. So pasensya kit kay tea for my eyes only na ini. Pero, naintindihan ko. Kag ang ini nga mga tao, magabutang sa iya sa delikado. Sige, amo lang na ang ma-share natin about that ha. Kag gini-explain niya kung paano nga mangin delikado ang babae nga maluyagan nila or magustuhan nila. So malapad ang uma ni tatay, nga humay, medyo malayo. Naghimo si tatay sang payag sa kilid ka uma, dito kami nagatulog. Ang mga manghod ko nag-eskwela, dito man sila nagatulog sa tiya namon, lapitay lang amon balay. Dala ni nanay ang duwa ko ka manghod, gamay pa. Nagumpisa kami hilamon,
Tita si nanay, tama, kakuripot sa oras. Mapauli kami alas 11 gid. Tapos kami panyaga, naglisensya ako sa ila, nga dito ako mapahuway sa puno kakahoy. May bato nga malapad, maharon, kag mabugnaw, manami nga higdaan, sa kilid dina sang uma. Nagadala ako sang payong, kag patadyong, lantawon sa payag. Ginalantaw man ako ni tatay. Ginapulusan ko ang ulo ko kag magsulod sa patadyong. Kada udto, didto ako nagatulog. Mahangin, kag mabugnaw, manami nga tulugan. Kung wala klase, nagabulig ang mga manghod ko. Naubos na ang amon hilamunan, nagpauli kami, sang makita naman nila ako, nagsinabad naman sila tita. Wala na ako nagwa sa balay, nahadlok ako. Ining mga lalaki nga ginamin niya, no? Nga daw ma-harm sa iya. So may nagambal kay nanay, bisan ano ang pangayuon nila nanay, ihatag nila, basta batunon ko lang ang ilabata. Kumari ni nanay ang naghambal, may bata siyang soltero halin sa Mindanao. Tita taga Mindanao sila. Ang ini maputi kagwapo, ang ining lalaki, mataas. Sabat ni nanay, hindi ako kapasalig sang ginapangabay mo mare. Bata pa ang akong bata, pangita lang sa iban. Tita Regine, maayong ila pangabuhi. Nagsugid si nanay kay tatay, nangakig siya. Kinulbaan ako. Isip ko, sa diin ako manago. Ginhagad ako katiya ko nga maobra sa kampo para lang makapalayo ako sa ila. Hindi gusto si nanay, kay lapyo pa ako kahilamon sa uma. Nagupod ako tita kag mag-obra. Nagapauli ako kada hapon, ginasugat ako ni tatay. Duha ka semana ang obra ko, pagpauli ko sang hapon, nagpamasyar ang amiga ko. May sulat siya nga ginhatag, hindi ako magbaton. Siling na imo ina. Ginhatag ina sang kilala ni tatay para sa imo. Paghalin kamiga ko, ginabrihan ko ang sulat. First time nga makabaton ako sa sulat. Wala ko anay ginbasa. Ginlantaw ko ang signature kung sino. Sang makita ko, hindi ko kilala tita. Tagon ko lang kay M. Sa una niya nga sulat, nagapangumusta. Siling na, pasensya gid, gintublag ko ang kalinong mo. Nahidlaw na ako sa imo. Siling ko, ang ka-GAGO mo eh. Wala gani ako kakilala sa imo, nahidlaw ka? Hambal na, wala mo ako makita, kag hindi mo ako kilala. Pero ikaw, kilala ta ka, kag permita ikaw makita. Siling ko, boy sit. Buang ka siguro. Siling na, nakadumdum ka sa nagahilamon sa uma ninyo, nagatulog ka sa puno sang kahoy, sa malapad nga bato, ara lang ako sa ibabaw mo. Ginabantayan ko ikaw, samtang nagakatulog ka, kag mahamuok gid ang tulog mo. Ginbantayan ko ikaw, kay basi maagyan ka sang malain nga mga tawo. Kay malapit ang dalan sa ginatulugan mo. Kung magbugtaw ka, naghalin man ako dayon. Tita malawig ang sulat na, wala ako gintapos basa. Nangakig ako, siling ko, bastos, kag palikero nga tawo. Daw hindi ako kabalo kung anong himuon ko. Nagasagad ako dayan-dayan sa sulod balay nga nagapangakig. Ang ginapanumdum ko, ano ayhan ang nakita na sa akon? Basi nagabilika ang tiil ko. Bisa nagasulod ako sa patadyong, pero basi nagabatak ayhan ang patadyong. Daw maguba man ang salog katindak ko mo. Ginhatag ko ang sulat kay nanay. Siling ko, basaha balanay. Ginakigan pa ako ni nanay. Siling na, tarantada ka. Balan mong hindi ako kabalo magbasa, pabasahon mo ako. Sabat ko, ay pasensyahe lang ako, nay, nalipat lang ako. Balan mo tita, wala ni alam sila nanay, kag si tatay, kay tinagagera sa dito nga panahon. Susiling ko, ipabasa lang kay ila. Abi ni nanay, sa palibot maghalin. Sanggin basa na ang sulat, nagralain si nanay. Siling na,
Kay maligwa man ang payag, nga didto ka matulog sa uyang. Ti kundi nakita, kagid katawo nga nagaligid sa bato. Nagsugid si nanay kay tatay. Siling na, permi kami na gakita ay, kilala nila si Ma, ang tatay ni M. Kilala nila kag kumpare. Tita, ang umanamon, sa kilid kapastuhan, katatay ni M. Kada Sabado, nagapakaon sila ka asin sa baka. Si M ang nagatatap sang baka. Kung makita ni M nga nagakayad si tatay kakudal, ginabuligan na. Siling ni tatay, mayoy na nga bata si M, mabuot kag mapisan. Tita, permi siya nagasulat, wala ako nagabalos. Ang siling na, makadto siya sa balay para magkita ay kag makilala ko siya. Kag nagkatugid man siya, pero wala ako kay nagaobra. Nagsugid si nanay nga namasyar si M. Siling ko, ay, salamat, wala ako. Tita, nahuya ako nga makita si M. Kaya hindi ako kaintindi sang akon kaugalingon. Tita, wala ako makabatsyag. Kang ginasiling nila nga first love o kung ano pa dira nga balatyagon. Subong abi nga naluyag sa mga soltero. Ang nabatsyagan ko, sobra nga kahuya kag nahadlok. Tita, tag-alanin na, pagkatapos linas, nagapanglayang na kami. Nagabulig kami kay tatay. Wala kami utod nga lalaki. Gamay pa sila, kag ako ang subang. Gani mabugat man, o kung mag-an, buligid kami. Mga alas 3 sa hapon, may nagkadto sa amon. Mag-asawa, kilala ni tatay. Ang sunod, duha ka tawo. Nagapunpon kami kamanghod ko kahumay. Kinulbaan ako. Wala kami tita sang kaingod. Sila ni tatay nagahambalanay kakumpare na. Ang manghod ko ang nagasandok sang humay, kag ako ang nagakapot kasako. Nakibot ako tita, nga minaghambal sa likod ko. Dayon, ginkuha na ang tabig sa manghod ko, kag siya ang nagsandok sang humay. Wala ba na ko tita kakilala? Siling na, kumusta ka day? Wala ako kasabat. Puwerte ang kulba ko, pero inanay na lang bukbo ang humay. Siling na, nabaton mo ang sulat ko? Nakibot ako tita, wala ako kasabat. Ginkuha ko ang kalo ko sa ulo, kay malapad, kag tulukon siya. Nagayuhong. Sa isip ko, amo ni si M? May ginahambal siya, pero wala sa isip ko, kay nadumduman ko dayon. Kaya ginsagad ko buyayaw sa sulat na. Ang pag-intindi ko, langulango, tonto, kag palikero. Nakibot ako, pagkakita ko sa iya, nga formal gali. Nadumduman ko pa ang pagtulog ko sa kahoy. Nahuya ako magtampad sa iya. Sa ulihi, gintawag ako ni nanay, nagkadto ako sa ila. Nagpangumusta ang bisita nila. Nagpakilala sila nga tatay ni M. Siling nila, kumusta ang ginapangabay ni M? Sabat ko, wala choy. Siling na, nakahambalanay ka mo ni M? Sabat ko, wala man. Siguro tita, nakaistoryahanay na sila sang ginikanan ko, sang ila katuyuan. Pero si M, nagatulok sa akon nga nagayuhong kag nagapangilay. Pamangkot ka tatay ni M, may sulat ka gidman nga nabaton? Sabat ko, oo. Hambal ni tatay, lain pari ang sulat kag personal nila nga mag-istoryahanay. Abi mo tita, daw tinakluban ako kalangit kag duta, nga amo na ato ang ilaging pamangkot. Tita, matuod-tuod na gali ang ila katuyuan. Amo galiina ang ginahimo sa mga tigulang sang una nga panahon. Nagalisensya sila sa ginikanan ka babae. Nagapabagti ang tawag. Ah, okay. May na-learn ako today. So, ang pabagti, amo na lisensya pa lang sa mga ginikanan. Sige. Basta personal ang pangaluyag ka lalaki sa babae, sa sunod naman, pamalayi, ukon pakagon. So, lain pagiging pabagti, lain pagiging pakagon. Damo kita na-learn. Siling ni tatay na,
Boss Abi, pwede ka mo kaistoryahanay ni M? Nangayon sila pahanugot kay tatay kag nanay para lang makaistorya ang ilang nga bata sa akon. Siling nila, mahuluyon abi ang bata nga ini. Sabat ni tatay, paano mo balaan kung may siguro o kung wala? Ay, nagaralain ako tita. Wala pa ako sina makaintindi. Pagkaaga, ara na si M, naghapit siya kay tatay kag nanay nga nagaani. Ambot tita, kung anong ila ginhambalan. Ako ara sa payag, nagaluto sang pagkaon ka manghod ko. Siling na, mayong aga, wala ako nagsabat. Siling na, to hindi mayo ang modo mo. Sabat ko, okay lang. Siling na, pasensya gid, nga gintublag ko ang malinong mga kaisipan. Nagsugod na siya tita pangaluyag. Tanan lang nga nabatyagan na sa dughan na, ginasugid na sa akon. Nagahipos lang ako. Kadamo sa nga ginapanghambal, ginapabayaan ko lang. Mahipuson ina siya tita, pero sa tion nga ato, sa atubangan ko, wala siya mahuya, magsagad hambal. Sangulihi, siling ko, te, tapos ka na? Sabat na, hoo. Siling ko, madamo nga salamat sa pagbantay mo sa akon, samtang nagkakatulog ako. Pero naayawan ka man tulok sa akon, nga galigid sa bato. Sabat na, wala, malayo man ako sa imo. Pamangkot ko, pila kasi mana ang bantay mo sa akon? Sabat na, samtang ari ka diri. Siling ko, abaw, naayawan kagigali ka panilag kung anong ginaobra ko? Siling na, natabuan lang nga nagalibot ako sang kudal. Kag nakita ko ikaw nga nagatulog sa puno sang kahoy. Wala ako maghalin. Nagpungko na lang ako sa pihak sang ginatulugan mo. Nabala ka ako, basi maagyan ka sang malain ng mga tao. Samtang nagabantay kay nagatulog ako sa imo, nakabatsyag ako sang love at first sight sa imo. Ha. Kag adlaw-adlaw, ara na ako nagabantay sa imo. Tita, nagaralain man ako kag nahuya. Sang ulihi, namangkot siya kung may pag-asa. Sabat ko, pasensya gid, hindi pa ako handa sa sina nga bagay. Pangita ka lang sa iban, wala ako maluyag sa imo. Siling na, hulaton ko ina kung saan nga tion, basta ara lang ako. Bisa nagapaindi ka, hindi man ako maguntat kadto diri sa imo. Sabat ko, hindi ka sagad kadto diri, nagausik ka lang ka oras mo. Nagtindog siya, kaging kuha sa bulsa na ang puti nga panyo. May borda. Ginpatahi na ato para sa akon. May ngalan na kag akon. Tita mo ina ang ginahimo sa mga soltero sang una. Ginhatag na sa akon, hindi ako magbaton. Nagluhod siya tita sa atubangan ko kag magpakitluoy nga batonon ko lang. Hindi gid ako, pero uyata na ang kamot ko kay ibutang na. Gapalamula siya, nagakurog ang mga kamot, naglisensya siya nga mapauli. Tulo ko maluya ang lawas na, do hindi maglakad. Tita, wala matandog ang balatyagon ko. Naghapit siya kay tatay kag nanay. Natulok nila si M, maluya ang lawas. Ambot tita, kung anong ilang ginhambal kay M, nga pagkaaga, ara naman si M, nagabulig kay tatay, hakot sang humay dala sa baryo, sa balay namon. Adlaw-adlaw, ara siya, kag masako na ang ila obra. Gipamangkot ko siya, siling ko nga ngari ka diri. Sabat na, hindi ko mabatas nga pabayaan ang babae nga palangga ko, nga halitan sang iban nga lalaki. Bahala na kung anong matabo, basta pangapinan ko ikaw. Titang edad ni M, 21 years old, ako 17, 4 katuig ang agwat namon, kag-ara na siya sa intsakto nga edad. Gipamangkot ko si nanay, nga ang diri na siya nagatiner. Ginpaintindi ako ni nanay, sang tanan nga naagihan ko. Siling ni nanay, naagyan mo na nga nagalukso ka sa tabungos ka panago, ginahingabot ka.
Dako nga problema ang ginpas-ana mo ni tatay mo. Kung sa diina mo ni ikaw taguon. Nahadlo kami, base ano ang matabuan mo. Hindi sa tanan nga tion, mabantayan namon ikaw. Hindi ka magpensar nga ginabugawa namon ikaw para sa kaayuhan mo ang ginahimo namon. Kag si M lang ang maluwas sa imo. Tita Reg, ginsugid nila ang problema ko kay M. Kag sugod sadto, hindi na si M mapahamtang. Ang mga tiyo kag tiya ko, nagbulig na bantay sa akon. Ginambalan ko sang tiyo ko, nga hindi na magsinuplada, kag hindi sagad away si M. Kay siya lang ang makasolbar sang problema ko. Desidido siya, mabuot, kag mapisan, kag mahinang panon, kag kilala ang pamilya. Tita, sobrang kasubo ang napatyagan ko, kay wala pa ina sa pensar ko nga mamana. Pero wala ako sang mahimo. Nagpasugot na lang. Hindi ko tita mahangpan ang kaugalingon ko. Kung wala si M, dogir pangita ko. Pero kung ara siya, nag-iinit ang ulo ko, kag akig ako sa iya. Si M tita mataas, black beauty, kag gwapo man siya. Formal, kag taga siya sang iya pamilya. Nagabulig siya kay tatay sang tanan nga obra. Sang ulihi, naglisensya si M sa akon nga mamalayi ang ginikanan na. Pero si M, medyo delikado ang kahimtangan na. Damo ang naakig sa iya. Pero si M, wala lang sa iya. Nagsugid si M sa ginikanan na. Kagin pabantayan dayon nila si M. Nagpamalayi ang ginikanan ni M. Damo sila. Wala si tatay magpangayo. Kipamangkot nila si nanay kung ano ang luyag niya. Sabat na, kamo lang makahibalo kung ano ang maayo. Sunod lang kami. Kag sila ang nagplano kung anong ilaobrahon. Nagabulig lang si tatay. Ano na kita sa malapit sa makahalawat-hawat nga parte sang love story. Madayon na yan ang kasal. Madayon na yan ang pagpakagon. Siyempre, hibaloon nato ni na mga kabombo. Hope nga matapos nato ng iyang istorya. Medyo may kahabaan. But anyway, very interesting. Oras natin 43 minutos. Makalipas ang alas 2 sa ating pagbalik. Sugpunanta ang istorya ni Lola Tiray. Kaupo din niya sa gihapon. This is Tita Regine sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos ng GID sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Wat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaan Sa mga kabombo, supunan to diri ay istorya, love story ni Lola Tiray. So, Tita Regine, nagpatipon kanday sang tanan nga materyales sang balay. Damo sila. Sa makompleto na ang galamiton, nagpaobra sila. Damo ang panday nga tiyo ni madali lang tita ang ilapag-obra. May balkon, gintambihan ang kwarto, kaginpadako ang kusina. Dako kag maligwa ang balay. Isa lang kaadlaw na humantanan. Native lang ang gamit. Gimuligan nila si kag nagustuhan nila kuno ang miga ni Pero wala sila kabalo nga ginaantos lang ni ang katunto kag kasuplada kan miga na. Naluyagan gid nila kuno ang miga ni tita. Palangga ako ni siling na damo nga babayi ang namiga na. Pero kung magdugay na, ginalasayan siya. Kapin pa ko ng babae, permisa iya nagapalapit, nakalainan siya. Kay daw babae pa ang nagapangaluyag. Hindi na ina nagustuhan. Bayaan na ina, bisan may kasugtanan sila. Nagkado naman ang parents ni sa balay para maistoryahan ang kasal namo ni Gintala na nila kung sano ang bulan kag petsa, November 20, 1971. Nagpalista kami. Ang gusto ni mapatabas ang trahe, pero hindi si nanay magpasugot. Siling na, simple lang, naluoy sila kay Nagpamakal sila. Hindi gusto si nga baratohon nga bayo kag sapatos ang baklon. Ginpagustuhan lang namon sila, nagasunod lang kami ni nanay. Kumpleto tita ang gamit, kag ginpatabas sang mga bayo. Masakaw na tita ang paghambal nila sa kasal. Ang ihaw ni porte kadako nga baka. Wow, may baka. Baka naman. Ang amon dako man nga baboy. Pero ako, wala lang sa isip ko ang kasal. Nagapasunod-sunod lang ako. Ang matuod tita, hindi pa ako gusto nga mamana. Wala pa ako maayawi pagka dinalaga. Ang ginadumdum ko, ang mga utod ko kaginikanan. Naluoy ako sa ila nga talikdan. Gamay pa ang utod ko nga lalaki. Wala si tatay timbang. Ang tanan, kompleto na. Naglisensya si ma nga mapauli or si mapauli para makaistoryahanay man sila nga magpamilya. Siling na, duha lang ako kaadlaw didto. Siling ko hoo. Naghalin siya Biyernes, pagkaaga Sabado, siling ni nanay, malakat kami sa uma.
dalhon ko ang mga manghod mo para makadala sang ulutanon. Siling na, hindi ka maglagaw sa gwa, diri ka lang sa sulod balay. Duha lang kami ka manghod ko nga gamay. Paghalin nila, nagpanghimos kag naninlo ako, nagluto linugaw para sa manghod ko kag nagtigang. Tita, nalipay gid ako katama kay wala upod sa balay. Naligo kami ka manghod ko, kagin patulog. Kanami, gid tita sa pamatsyag ko. Doon nakabuhi ako sa hawla. Nasadyahan gid ako tita, kay makapagusto ako kung ano ang obrahon ko. Ginkuha ko ang natago ko nga Hiligaynon magazine. Balan mo tita, permi ako nagabasa sang Hiligaynon. Ginabaklan ako ni nanay kada semana. Kay amo lang ina ang kalingawan ko. Nagpungko ako sa bangko sa bintana kag magbasa. Kanami tita sa mga stories. Mga alas 9 sa aga, may nagapanawag. Si M. Siling ko, ari ka na? Siling mo, duha ka kaadlaw dito. Sabat na, kompleto na tanan. Wala pa siya kasaka, sagad ko kapamangkot. Siling na abrihi ako anay, ginakandaduhan mo ang pertahan. Siling ko nadlok ako. Siling na hindi ka mahadlok, ari na ako. Nagbalik ako kag magbasa. Tita, nagaralain na ako, hindi ako kapag gusto basa. Pagsulod na, nag-uba kabayo na kag nagasando. Nagkadto siya sa kusina. Siling na, may ginpadala si mama sa imo day. Sabat ko, salamat, ibutang lang dira. Nagluto si M sang isda. Siling na, may tinigaang ka nagali? Siling ko, oo. Way siya kabalo, nga para hindi madisturbo ang pagbasa ko. Pagkaluto ka isda, siya nagluto. Nagpungko sa ingod ko. Namangkot kundiin sila nanay. Sabat ko, sa bukid. Siling na, marami ang ginabasa mo. Siling ko, oo. Siling na, kahamot sang bulak sa talon. Siling ko, ano nga bulak? Sabat na, waling-waling Balantita, kung mamulak ang waling-waling, tama, kahamot, nagalapnag sa bilog na talon. Ginapabati-batian na ako, wala ako nagasapak, ginatulok na lang ako. Sa ulihi, nagtindog siya, gulpi lang tita, naghalok sa guya ko. Dayon, ginipit na ang lawas ko kag kamot sa dughan na. Tita, hindi na ako kahalin, kay ang tiil ko ara sa kilid ka bangko kag dingding. Tita, nagpulok-pulok ako para makabuhi sa iya, pero hindi ako kahalin. Nagtudo-todo ako hibi. Siling ko, bastos ka nga, ginalukan mo ako. Siling na, naidlaw man ako sa imo. Para first kiss lang na, mangakig ka. Sabat ko, isugid ta ikaw kay nanay. Siling na, nagyan, Manila ina. Wala na gid ako pagbuhi tita. Siling na, sa sunod na nga si manang aton kasal, wala na ako mahadlo kay nanay kag tatay mo. Bisan makita pa nila nga ginahalukan ko ikaw, hindi ako mag-ano sa imo. Sobra ang pagrespeto ko sa imo. Kay ara sa imo ang nakita ko nga wala sa iban nga babae. Palangga ta ikaw, bisan ano pa ang himuon mo sa akon, isugal ko ang kabuhi ko para lang sa imo. Naks! Ay Kinikilig ako. Anyway, tita, nagapulok-pulok man gihapon ako. Ang isip ko, mahalog lang ang hakos na sa akon, malumpat ako sa bintana. Siling na, pay munong bala, tawo nag-aagi. Tita, wala nagid ako pagbuyi. Nagahibi ako. Nagpakitluoy ako sa iya. Siling ko, maluoy ka nung, buyi na ako. Hindi na ako magpalagyo. Nung? Siling na, basta hindi ka magdalagan. Sabat ko, oo, hindi na. Ginbuyan na ako. Nagpungko ako sa bangko. Nagaduko lang ako. Nahuya ako magtampad sa iya. Siling ko, gintandog mo gid, ang nagatulubo sa kalawasan ko, bastos ka. Kag todo ang hibi. Pero siya, nagakadlaw lang. Siling na, ara, bisan tandugon ko ang lawas mo, ako na ina, ako na ang tag-iya.
Akon inatanan, wala sa makakuha sina. Siling na, amo palang gani ako kahalok sa imo. Kag bisan bayo mo gani, wala ako katandog. Sobra gid ang paghalong ko. Balaan ko maila ka pa sa pispis. Gani, wala ako nagalahog sa imo. Kagamo ina ang ginanamian ko sa imo. Siling na tita, kung wala ka lang magpulok-pulok, hindi ko paghugton ang hakos ko sa imo. Wala ko pagbuyi ikaw, kay basi maglumpat ka sa bintana. Bahos tugid siya, no? Naghipos lang ako. Ang buhok ko, tita, malaba, daw pugad, nagatabon sa guya ko. Nangayo siya kapasensya. Ginulo-uluhan na ako. Gintrapuhan na katuwalya ang guya ko, nagapalamula. Nagasalakot ang luha kag balhas ko. Naluoy man si M sa akon. Ginhusay na ang buhok ko. Nagahipos lang ako, kag wala maghulag. Siling, sang ulihi, siling na, makaon kita. Wala ako nagasapak. Nagakuha siya sang kanon. Ginbukad na ang ginpadala ni mama na nga pagkaon. Suman, kalamay hati, kag ibos. May paho siya nga ginbakal. Siling na, dali na. Anong gusto mo, hakwaton ta ka? Pagkabati ko, tita, nagulpi ako tindog, kag magkadto sa lamesa, kag magpungko. Ginbutangan na ang plato ko kakanon. Naghipos lang ako. Siling na, adi ang paborito mo nga ibos, ginbaklan ko kapaho. Ginpanita na ang ibos, kaginpihak ang paho. Siling na, te, hongitan ta ikaw? Sabat ko, ay hindi, makabalo ako magkaon. Nagkaon ako anay kakanon, siya tita nagkakaon man. Te kay wala tubi sa lamisa. Nagkuha siya kapitsil sa kusina. Pagtalikod na tita, bira-birahan ko kaon ng ibos kag paho. Wa ay bilin sa plato, ubos ko. Ay, gamay lang ako tita madunlan. Way siya kabalo nga nagadulo ng ibos sa dughan ko. Siling ko, pangayo tubig. Ginhatag na ang baso. Pag inom ko, mayo lang nadala ka tubi ang kinaon ko nga ibos. Siling na, naubos mo na kaon ng ibos kag paho? Siling ko, hindi na ito pagpangitaan. Ginhatag mo man to sa akon. Nagkadlaw lang siya sa akon. Ginutom ako tita, sa sobrang pulok-pulok, kag nahuya ako nga tulukon ni M nga nagakaon. Wala ako magsugid sa iya, nga nadunlan ako kaibos, nahuya ako. Pag-abot nila nanay, wala ako magpanugid, nahadlok ako nga akigan. Balan mo tita, sobra na ang pagpalangga nila kay M. Wala pa sila umagad, kag maayo ang batasan ni M. Nagabot na ang dispiras ng kasal, masako sila ihaw, kabaka kag baboy. Damo ang bisita kag mga paryente sa iban nga lugar. Gusto nila makita ang miga ni M. Pagabot namon halin sa simbahan gabi na, kita ni nanay nagapalamula ako, kag nagawasli kaluha, kag nagakurog ang lawas. May tawo nga tabang sa akon, paryente ni M. Ginpislit na ang kamot ko pero matig-ana ka nagatiskog. Ginkagat na ang kumalagko kakamot ko. Kag amo pa to tita, nakabatsyag ako kag mag-ugayon. Amo ato ang katapusan kuno nga tabang. Kung hindi kabatsyag ang ginatabang, sigurado mapatay gid. Maayo lang tita, naumpawan ako. Kung malipong ako tita, puwerte ka nami magtulog. Daw hindi ako makabugtaw. Hindi na ako ni M pagbuyan. Kung napatay ako tita, ambot kung ano ang himuon ni M. Kalain sang pamatsyag ko, maluya ang lawas kag hindi maghulag. Siling ni nanay, amo ato ang malawig nga pagkalipong ko. Ginpapong ko ako ni M sa bangko, nangihi siya. Pagkatapos, ginpatindog na ang drum nga nagaligid, nakibot si M, may tawo nga nagwa. Siling katawo, pasensya na tuto, nakasulod ako sa drum, wala na ako sang panaguan. Sabat ni M, sige lang nung. Nagwa ang tawo, napuno ang lawas ng kakanon. Tita, ginasudlan ang drum kakanon, kag tunga pa.
Nagpatigang si M. Siling nila damo pa to M kanon ang nabilin. Kalukaluhon lang para pamahawon sa manuglakat. Siling ni M, sige lang, tigang lang kamo. Wala si M nagpanugid, naginsudlan katawo ang drum. Gabi pa kami na mahaw kag maglakat, malayo tita ang among lugar sa Banwa. Sa parlor nila ako ginpailisan. Pagwa ko sa parlor, damo ang paryente ni M nga nagsug-alaw sa akon. Daw munyeka kuno ako. Abaw. Si M, ara sa isa ka salakyan. Iyasang maninoy na. Ara na kami sa altar. Wala sa isip ko ang kasal. Hasta ginbiluhan kami. Labay-labay ang ginapanumdum ko. Isip ko, hindi na ako ulay nga dalaga. Nasubuan gid ako tita. Pagabot namon sa balay, samtang nagapangamusta kami, nalipong naman ako kay magahod. Sobra katunog ang linupok. Mayo lang, may bulong sila nga nahanda para sa akon. Damo ang ilapalupok, do maguba ang amon lugar. Nagbantog ang kasal ni M. Tita tapos kinaon, may gayla-gayla gid man sila. Hindi ako kabalo magbayle. Gintudloan ako ni M tita, do matunaw ako kahuya. Ang tanan nga panulok sang tawo sa amon. Gamay ko lang tita malapakan sapatos ni M. Mataas abi ang sapatos ko. Damo man tita ang amon kwarta kag regalo. May napilasan gid man tita ang nag-ilinaway sang gabi, mansig lang sila pabulong. Kay may away. Pagkatapos kilinaon, nagpalauli ang mga kaparyentihan kag bisita. Nagpabilin ang parents ni M. Nagpanghimos pa sila sa mga gamit. Hindi na ako tita mapahamtang. Ginakulbaan ako sang first night. Nagpanghimos ako sang tanan nga gamit. Gabi na, nagatulog na sila tatay ni M, kag sila tatay man. Si M sa kwarto na, nagsulod ako. Siling ni M, tulog na. Siling ko, basta wala tanduganay ha. Kalain bala ka pamatsyag ko, lapyo gid. Sabat na, oo tulog na. Naghigda ako tita, may ulunan kami nga ulot. Why siya tita magtandog sa akon. Nahadlok siya, basi magpulok-pulok ako, kag makibot si tatay kag nanay na. Pagkaaga, nagpauli sila tatay na. Sa second night, naglibog ang ulo ko kung ano naman ang ibalibad ko. Nagpanghimos ako tita sang tanan nga mga pinggan kag gintago. Nagpangkuskus ka kaldero. Mga alas 11 na sa gabi, si M nagakatulog na. May suga ako nga lampara. Pwede mapapuraw. Ginatungtong ko sa baol. Nagaumpisa naman ako basa ka magazine. Nagahamboy lang ako sa baol. Kung tama na ang katuyo ko. Siling ni M tulog na. Sabat ko, tulog ka lang dira. Tita, bisa nakita ako ni M nga nagadunglay ang ulo ko katulog, ginapabayaan na lang ako. Nahadlok siya magpukaw, basi mangakig ako. Nahuya siya, basi makibot sila nanay. Tita, hasta sa third night, amo man gihapon na ginahimo ko. Sagad lang kabasa, wala nagatulog. Pero si M, nahangpan ko, nga nagasunggod na. Wala na siya nagabugno sa akon. Isip ko, sige pangakig ka. Lantawon ko kundi inahasta ang kabuot mo. Pagka fortnight, siling ko, maayo ini, kay wala na siya nagabugno sa akon. May rason na ako. Nagabasa man gihapon ako tita, damo ang hiligay nun ko nga magazine. Wala ako tinalugan. Tita matugtuod gid, ang sugid ko sa inyo, wala gid si M makascore. Pagkaaga, naglisensya si M sa akon nga mapauli. Siling ko huo sa sunod lang ako. Dason, naglisensya man siya kay tatay kag nanay nga mapauli. Siling ni nanay, pwede na kamo kapauli. Balan mo tita, sang una, kung hindi matatluhan ka adlaw, hindi kalagaw ang bago kasal. Ay tuod. Tita, wala si nanay kabalo kung ano ang ginahimo ko kung gabi. Siling ni nanay, dalon na si Inday. Sabat ni M, hindi siya mag-upod nay, sa sunod lang. Ibilin ko anay siya, ariman ka mo. Basi dugay ako makabalik. Tita, pagkabati ni nanay, puwerte ang kaakik. Siling na kay M, hatagi ako anay, jutay lang nga oras.
Naligo si M sa suba upod sa manghod ko nga lalaki. Paghalin ni M, nagsulod siya sa kwarto, ginpukaw na ako, siling na. Nga hindi ka magupod kay M. Sabat ko, sa sunod lang. Akigan ako tita ni nanay, siling na. Makahuluya at sang ginahimo mo. Dapat mahuya ka kay M. Ginpaintindi ako ni nanay. Bisan malain pamatian, ginapanghambal na. Siling na, bana mo na si M. Tanan-tanan tita, ginpahangop ako ni nanay. Siling na, dulaon mo na ang pagkasuplada mo. Basi bayaan ka ni M, sobra-sobra na ang ginahimo mo sa iya. Pasalamat ka lang nga nakasalapo ka sa lalaki nga mahinang panon. Tita, wala ako nagasabat kay nanay. Sa ulihi, natandogid ang balatsyagon ko kay naghibi si nanay. Nagahibi man ako. Natalupangdan ko nga sala ang ginahimo ko. Siling na, mag-upod ka sa iya. Siya na ang magabantay sa imo. Pagabot ni M, nag-ilis siya, ara na sa bag ang tanan nga bayo. Naglisensya siya sa akon. Ginkapta na ang lawas ko. Nakibot siya nga mainit ang lawas ko, nagakurog. Tita, parte kainit ang lawas ko, pero ginatugnawan ako. Kinulbaan si M, nagapanimuron ako ka nagabarikutot. Puerte katugnaw. Ginpabangon na ako, sige ang kurog kalawas ko. Gintawag na si nanay. Pagsulod na natingala, nga amo ato ang sitwasyon ko. Ipamangkot na ako kung kasano pa. Sabat ko kagabi pa. Siling na, wala ka man nag-aubra, gintrangkaso ka? Siling ni M sa pulaw na siguro nay. 4 na kagabi nga wala siya nagatulog. Nagsagad lang kabasa. Naghipos lang ako tita, kay sala ko. Puwerte ang kahuya ni nanay kaginsugid ni M. Siling na tarantada ka. Hindi mo na pagsuliton ha? Kahuluya sang ginahimo mo. Pero sige ang kurog kalawas ko. Ginakaptan ako ni M. Kinulbaan si M basi malipong ako. Ginhilot ni nanay ang ulo ko hasta lawas. Kaginbanyusan kadahon kakatumbal. Tita, amo ina ang ginahimo ni nanay kung magmasakit kami. Pasalamat ni M nga naumpawan ako. Kagsugod sad to, wala ko na ginaaway si M. Nagahipos lang ako. Sobra-sobra gali ang pagsakripisyo ni M para lang makuha na ang simpatya ko. Ulihi ko lang matalupangdan ang sala ko. Tita, wala ka pa uli si M, kag siya naman ang nagbantay kag mapulaw sa akon. Tita, naluoy na ako kay M, nga sobra ang pagpaumod na. Tita, si M ang una kag katapusan sa kabuhi ko. Tita, naghinulso na ako sa ginhimo ko kay M. Kag karon, samtang nagabantay kay nagapulaw ang tawo nga gutom. Ano ang mahimo na? Nga ara ang pagkaon sa atubang na. Kamo lang dira sabat nga tagpalamati. Salamat. Sa sunod naman, padayunan ko ang nabilin pa nga kahapon lamang upod kay M. Ano ay han? Tita, pasensya gid malawig ang sulat ko gani no. Balaan ko makapoy man ang nagabasa. Ginadaray ako tita kasulat. Ugalin gakalipat ako gani damo ang sala. Tita, madaming salamat. Tita, ang premyo ko gali sa KLP ginbakal ko ka transistor radio nga di battery, may radyo ako di kuryente. Di kon mag-brown out, akig ako na. So paborito ko tita ang KLP. Why, kuya naglantaw ka TV, sakit lang sa mata kag ulo. So sa liwat, tita, salamat. Love you, sweet kisses to you. God bless us all. At ang sulat, Lola Tiray, Sang Barotac Viejo, Iloilo. Ha! Huwag ko giginuntatan ha, balan ko, hindi ka muluyag nga mabitin sa sining sulat ni Lola Teray. Anyway, ti ka mo bisab, tanyo itong pamangkot niya, kung ang tao nga gutom, nga aral ang pagkaon, sa tubang niya, anong himuon niyo? Kamuda sabat. Anyway, we're really going over time. I'm sure nag-enjoy kita tanan. Sa sining istorya, love story ni Lola Tiray, kag ni M. So, thank you so much, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Buwas, mag-interview na kita sa aton nga winner. But ang inyong mga istorya, pwede gid nga ma-email na ina so that mag-enjoy man kita sa inyong mga istorya dira. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan. We had a great afternoon with the story of Lola Tiray. So see you again tomorrow. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.